Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna siningila sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Marso 6, 2026. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hofer. Sa mga nagapanguna dalaguan karon nga mga balita, management sa mga gas station, hindi man mabasol, bangod nagabase man sila sa presyo sa mga supplier sa gatong. Ini kasunod sa gulpiada nga pagtimbuok sa presyo sa produktong petrolyo sa mga kabanwahanan sa probinsya maniya sa Iloilo. So far sa mga banwa-banwa do diragi nagapang lakaak man ang presyo sa produktong petrolyo. Sa bahin niya sa mga gas station diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Nagsaka man ang presyo but minimal kag tuman kalayo ipanggid sa mga presyo, no? Nga na husisa sa Bombo News Team. Sa pihak nga bahin, Police Station number 2 sa idalom sa pagpamuno ni Police Captain Jimmy Lacuesta, nagkakampiyon sa 11 nga ICPO Enhanced Managing Operations Challenge. Sa karon sining mga tinion sa aton sining mga kabombo, madamo-damo na ang acknowledgement man niya kon achievement sa bahin sa Police Station number 2 sa idalom sa pagpamuno ni Police Captain Jimmy Lacuesta. Na-mention man ni Police Major Silamay Sangrines ang nagligad tong paghinunano naton sa spokesperson sa Iloilo City Police Office nga Police Station number 2 ang may dako man iyang may dako man sining inamutan in terms of numero kag subong man ng balor sang illegal sining droga nga ila sining na konfiskar sa ginpanigayon sining mga anti-illegal drugs operation. Nagapakontes karon ang police station number 2 kag police station na number 4, no? Sa aton sining mga kasimanwa number 4 ang mulo, no? Sa idalom ni Police Captain Ryan Christ Inot. Samtang sa dugang pa nga mga balita, 3 ka mga nightclub diri sa syudad sa Iloilo nakabaton sa warning matapos nga wala sa may ginpakita sining business permit or 2026 business permit. Kada gabi sini banwa ginakasa sang task force on moral and values formation ang pagpasiguro nga nagasunod tanan sa mga pagsulundan sa syudad ang mga establishmento komersyal. Kung wala iya kag may mga kakulangan kadira, ti una siniya nga offenses warning pa lang. Kung hatag sa imo sang latid sini banwa ang for example isa ka semana or kung pila dira iya kadlaw nga dapat makomply sini ning imo kakulangan, ati nagakaulugan gid lamang nga magapangatubang ikaw sang mas mabugat sini nga penalidad. Sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita nasyonal diri man sa aton sini nga pagpangalagad ang Department of Energy ang nagpabutyag nga ang diesel ginalantaw iya nga mga labot sa 90 pesos sa kada litro subong nga bulan sa Marso. No, sa aton sini nga mga kasimanwa, ini sa gyapon bangod iya sa tensyon dito nga luntad pa sa may Middle East. Ginpayag ni DOE Oil Management Bureau Director Rino Abad nga nagalutaw karon or nagagwa na karon ang ining nasambitan iya nga posibilidad nga magaprigayon sa Senate Committee on Foreign Relations bangod sobra na kalala kuno ang nagakatabo sini nga bakbakan sa dunga sang Estados Unidos kag Iran ikumparar nimo sa Russia kag Ukraine.
Sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. So tibantayan naton ini ang dugang paniabad nga kung mag-implement sang staggered, hindi man kuno masyado siniya malabot ta gilayon, pero kung one time bagsakan lang pwede nga maglabot. To be safe, mga above 80 pesos sa una nga 3 ka semana nga ginalawman sini sang mga sources sang oil industry ang pagtaas sang 7 ka pesos kag 9 ka sentimos sa gasolina, samtang 15 pesos naman kag 33 sentimos kada litro. Sa presyo sang gasolina, diesel kag kerosene nagataas ang piso kag 90 sentimos kada litro sadtong Martes. Di Martes pitsa 3 pa to. Samtang nagpandam naman si Energy Secretary Sharon Garin sa mga mag-hoard sa mga bulto-bulto sa nga supply sa petroleum products, sa mga mag-aabusar sa pagpapresyo sa produktong petrolyo. Ginapayag sa Department of Energy nga nakabaton sila sa inisyal nga report subong man na ebidensya na may kantanan sa posibleng irregularidad sa fuel supply kag retail prices sa Luzon kag Mindanao. Sa karon ginaimbestigahan na ini. Sulok pa sa DOE, naga-coordinate ini karon sa Department of Interior Local Government kag subong man Philippine National Police agod nga pasang karon ang monitoring sa batok sa posible sining pagpamintaha sang pila ka mga individual sa sini nga sitwasyon. Pero may mga explanation man diri banwa nga ginpabutyag sa aton sini nga mga kabumbo kung gulpihada ining pagsaka sa nga presyo sa nga produktong petrolyo. Sandig diri sa pagpanalawsaw naton kag sandig man sa explanation sa Fuel Price Update Philippines. Kadamo sini sa aton sa nagapamangkot mo kung gilayon sini asod-asod. Daw halos na misok ka lang pagbalikid mo to. Baw tagsisinta na yang litro sa gasolina. Pag kurang kilala ko pa nangatsi lang ko gaponoy. 80 pesos na yang kada litro sa krudo. May 75, may 80. Yan o makakilibot man na sa aton sining mga tagpalamati. Ang explanation diri banwa is that nga ang oil prices nagasanto or nagasandig sa global market, hindi kay sa local stock. Ang mga produktong petrolyo nga nabaligya diri sa pungsod Pilipinas na presyohan ini sandig sa international siniyang presyohanay or oil prices. Sa aton sini nga mga kabumbu amo ni ang benchmark prices halin sa Mean of Platts Singapore or MOPS. Ang MOPS amo ning nagapabutyag sang daily trading price sang gatong sa Asia. Ang mga local oil companies naga-adjust ni sang ila sini nga pump prices nagadepende sa weekly average sang sining global prices. So bisan ang isa ka gas station may ara sang old fuel sa iya sining nga tangke or stocks niya abi, ang replacement cost nga ang presyo niya nga pagbakal sa next shipment posible mahal na, tining mga companies naga-adjust man sa aton sini nga mga kabumbo sang ila sini nga presyo para nga hindi sila iya magbaligya sang produktong petrolyo nga mamirdihan sila. Ang pungsod Pilipinas may deregulated oil industry, since ang downstream sa oil industry, the Regulation Act of 1998 or ining Republic Act 847 or 8479, ang gobyerno wala nagakontrolar sa fuel prices. Instead,
ang oil companies amo ni ang nagaplastar sa ila sini kaugalingon nga presyo. Ang mga presyo ni maimpluwensyahan sa mga masunod: global crude oil prices, foreign exchange ining peso versus dollar bla, kag ang shipping and refining costs. Ang gobyerno naman pinaagi sa Department of Energy maka-monitor lamang sang presyo kag pasiguraduhon nga mayara sang kompetisyon sa mga nagkalain sini nga mga oil companies. Di ang pamangkot mo nga ang presyo sang produktong petrolyo bumbutsam nga kada Tuesday nagakatabo, kada Martes no? Ti kalabanan sini nga mga companies nag-anunsyar sa ila sini nga price adjustment every Monday kag ginapatuman kada Martes. Ang weekly pattern nga ni naga-exister bangod nga mga ang mga kompanya gina-review pa na nila ang global price average sang nakaligad sini nga semana. Ang mga competitors ti ginapasibo-sibo man na nila ang mga adjustment sa aton sini makabumbos ang presyo man sang ila sini nga gatong. For example, si Petron abi 56.10. Ti ilang taon man na to ni Shell? 56.10 man ko niya. Para nga ti muamo lang kami presyo, depende na kung sino ang mga loyal customer namon. Si Caltex amo man na, si Sea Oil, and so on and so forth. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ang mga major players kasubong ni Petron, Philippines Shell Petroleum Corporation, Chevron Philippines ukon Caltex, amo ni ang himo sini nila. Bisan pa gani mayara sila sang old stocks, ang gas stations masami nga naga-increase sa gyapon sang ila sini nga presyo bangod ti ang fuel deliveries continuous padayon. Ang ila sini nga mga stocks dira, ang ila sini mga tangke, usually nagaunod na ina sa nga mixed batches. May batch na nagligad nga simana, ang nagligad nga simana, may ma-mix na to siya sa stocks ang nagligad pagin sini nga simana. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang mga retailers nagasunod sa presyo nga ginaset sang pila ka mga oil company supplier. So, ang presyo naga-reflect sa current market replacement cost, hindi kay ang cost sang fuel nga yara na nga na-store nga daan. So, for example, station ang isa ka gasoline station nagbakal bisang fuel nga tag 55 pesos per liter. Ang global prices or ang global price magasaka by next week, ti mapasaka na sila. Ang next shipment mga biyan magabalor na sang 60 pesos kada litro, so may increase of 5 pesos. Kung padayon nila nga ibaligya 55 pesos, ano na sila? Perdi na sila sa aton sini mga kabumbok kung mag-restock sila. Kay nga man, ang ila sini iyang bayran sa dason sini nga simana, backloan sini nila 60 pesos na. Sa aton sini mga kabumbok. That is why nga kinanglan nila nga magpatong or magpasaka sa presyo. Ang pamangkot naman karon, sino ba lang nagakontrolar sa fuel prices? Sandig diri sa explanation, no single entity directly controls sang fuel prices, pero ma-impluwensyahan ini. Ma-impluwensyahan ini sang sang global oil traders, OPEC production na decision, ang exchange rate sa Pilipinas, peso versus dollar, oil company sa pungsod Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang labing importante sini nga tandaan ginaton, ang Pilipinas naga-import sa kalabanan sa iya sini iyang oil sa petroleum products, sa aton sini nga mga kabumbo. Rason nga gamay lang iya nga uyog sa presyo sa global or global market, dayon niya hulag man sang presyo sang produktong petrolyo diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Sa aton sini karon iya nga mga
kabumbo. 53 minutos na nakaligad sa takna sining las 11. Ang 4-day work week umpisahan na sa Lunes sa aton sining mga kabumbo. Ginanunsyar ni President Bongbong Marcos Jr. ang pagpatuman sa 4-day work week umpisa Lunes, Marso 9 para sa mga talatapan sang gobyerno, no? Sa aton sining mga kabumbo, no? Ang sulod sa video message si President Bongbong Marcos, ang hindi kuno malakip sa 4-day work week ang mga nagahatag sang emergency o kon mga kinahanglan lang nga serbisyo kasubong sang pulis, bombero, mga talatapan nga nagahatag sang frontline services sa publiko. Magluwas ini, ginmanduan man ni Marcos ang tanan sining ahensya sang gobyerno nga kinot kag magbuhin sang napulo tubto 20% nga konsumo sang kuryente kag gasto sa petrolyo. Dugang pa sang presidente, ginadumili man ang mga biyahe kag mga aktibidades sang gobyerno nga hindi naman kinahanglanon or sa karon di man gituman ka importante kasubong sang study tour, team building activities, mga meeting nga posible himuon man online para iya sa mga kasimanwa naton nga sa karon yari diri sa pungsod di ordia dito sa luwas sa pungsod sa Middle East padayon kuno nga nagapakigangot sa ila ang Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers kag Overseas Workers Welfare Administration para nga mamonitor ang ila sining estado dito. Apisar nga hindi kontrolado ang gira, kontrolado naman kuno kung paano maprotektahan ang mga Pinoy kag hindi man siniya mambal nato ng pinaka malala kuno nga sitwasyon ng pagtaas sa presyo sa langismo, no? Sa aton sining mga kabumbo. Nagapati diri si President Bongbong Marcos, no, nga malampuwasan ining pagtilaw subong man mga nagaklinabo karon mabuligan kita kuno pinagi sa aton sining pagpangamuyo. So far mo niyang lihok sang aton sining presidente sa aton sining karon niya nga mga kuturan. Isa ini karon sa mga dako man iyang makabig naton nga problema sang tugaman sining gira dito is may Middle East nga madamo na karon sang apektado partikularmente kita diri sa bahisang pungsod na Pilipinas. 56 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga lasa 11 driman sa palatuntunan bumbuhanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Si Vice President Sara Duterte pwede kuno nga hindi makatambong personal sa impeachment, no, sa hearing sang House. Ini ang ginpayag ni Batangas Representative Jervil Jinky Beatrix Luistro, ang chairman sa House Committee on Justice, no, nga ginimbitaraan ng Vice Presidente pananglitan maglabot sa punto sa sining formal hearings. Pero ara kuno sa gihapon sa Vice Presidente ang desisyon kung matambong ini siya o kung hindi. Ang kongresista nagpayag nga ang hearing hatagan sa nagakaigo sa diyang tiyempo ang mga complainants nga ipaatubang ang ila sining mga witness kag ebidensya bilang kabahin sang proseso sang impeachment. Importante man ang boto sang committee para nga matumod kung bala magapadayon ang reklamo sang impeachment base sa pag-angkon sang probable cause. No? Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, kinanglan nga tanan sining mayorya miyembro, no, ang present gid sa nasambitan sini karon nga hearing ang House Committee on Justice sa nagabugos o ginabugusan sang 55 ka mga miyembro lakip ng officio ex-officio members. Rason nga kinanglan nga hindi magdubo sa 28 ang boto para nga makangkon sang mayorya. Pero ginpitik ni Vice President Sara Duterte
si Representative Jervil Luistro. Grabe man ni siya, oh. May utang pa ni siya sa bana kung 8 milyones, bro. Marte! Sus Maria Cagus. Ginanuayhan ni, kung matuod, ginanuayhan ni Representative Luistro ang 8 milyones kag ginutang niya kay Atty. Man Scarpio man. Anyway, istoryanta dugang mga balita kag impormasyon diri man sa aton sinipaday niya nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uwi. Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado ay kapito sa buwan ng Marso taong 2026. Sa ating mga headlines, ang Department of Agriculture handa nang maipamahagi ang fuel subsidy para naman sa mga magsasaka kasabay ng lumalalang sitwasyon sa gitnang silangan. Food security sa Pilipinas nananatiling matatag habang nasa kasagsagan ng kaguluhan sa gitnang silangan. Bilyon-bilyong piso posibleng mawala sa gobyerno kung sususpendihin itong excise tax. Mga mamaya mga kabombo, ang National Bureau of Investigation handa raw ipatupad ang arrest warrant mula sa International Police Organization o Interpol. Pakikipagtulungan at koordinasyon ng kawanihan tiniyak. Ito namang si Ramil Madriaga, maaari pa ring imbitahan sa impeachment proceedings sa kabila ng perjury case ayon yan sa House Justice Panel. At
At abangan mamaya sa ating balitang palakasan sa NBA, ang NBA champion na si Jason Tatum ay babalik na sa paglalaro. Abangan pa ang mga karagdagang game na tututukan ng ating mga basketball aficionados. Abangan din mamaya sa ating international news, mahigit 500 target sa Lebanon tinamaan ng Israel ngayong linggo. Live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Agad na tiniyak ng Department of Agriculture ang kanilang kahandaan para mamahagi ng fuel subsidy para naman sa mga magsasaka. Kasabayan ng pagpapatuloy ng kaguluhan sa Middle East at labis na epekto ng petroleum industry sa bansa. Sa joint hearing ng Senate Committee on Foreign Affairs at Committee on Migrant Workers, tinanong ni Senator Erwin Tulfo ang Department of Agriculture ukol sa fuel subsidy at mga programa na nasa ilalim ng naturang tanggapan at maging ang kanilang kahandaan na mamahagi ng tulong doon sa mga magsasakang apektado ng tuloy-tuloy na price hike. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary for Operations Unicols Manalo, na kahanda ang kanilang ahensya na ipamahagi ang tulong, partikular na yung pinansyal na ayuda sa mga magsasaka kung makikita ang pangangailangan. Gayunman, nananatilian niya na mababa ang pondo ng Department of Agriculture para sa fuel subsidy na sa kasalukuyan ay aabot lamang ng 100 million pesos. Paliwanag ni Manalo, nasa 50 million pesos dito ay para naman sa mga nagtatanim, habang 50 million ay nakalaan para sa mga mangingisda. Kung hahati-hatiin ay magiging 3,000 lamang ang may bibigay ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa bawat mangingisda. Ito ay aabot anya sa mahigit 16,000 na mga individual ang makikinabang. Para naman sa mga magtatanim na magsasaka, tanging 5,000 kada kwalipikadong magsasaka lamang ang maaaring tanggap ng naturang ayuda mula sa gobyerno. Dahil dito umapila ang opisyal ng pamahalaan para sa dagdag na fuel subsidy dahil sa ilang libo ng mga magsasaka lamang anya ang magiging recipient ng naturang 100 million pesos na ayuda at maaari itong masimulang maipamahagi ng walang tigil sa taas presyo na kasalukuyan sinasalunga. Kaya naman dapat mas malaki ang pondo na nakalaan. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Assistant Secretary Unicols Manalo ng Department of Agriculture. Sa fuel subsidy, totoo po yun, no? Even the DA also has a continuing fund from the last year, but this is only around 100 million po, no? This is divided between the DA, 50 million, and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, na 50 million din po. Kung titingnan po natin sa estimate namin, no, for the BIFAR, kasi po ang estimated na ibibigay nila kada fishers natin na gumagamit ng motorized bangka ay nasa 3,000 lang po. So this will just equate around 16,000 individuals of 16,000 fishers. For the DA, ang target po ng DA for the farmers specifically, nasa 5,000 po, and this will just equate to around 10,000 farmers. So again, same with the other agencies, you also would like to solicit po if ever. Tinigyan ni Assistant Secretary Unicols Manalo ng Department of Agriculture. Sa dagdag pa nating balita, tiniyak ng Department of Agriculture na matatag pa rin ang food security ng ating bansa sa gitna ng tumitinding kaguluhan sa gitnang silangan. Ayon nga kay Assistant Secretary Manalo, ay nananatiling mataas ang bulto ng bigas dito sa ating bansa. Sa kasalukuyan nga niya ay nagsimula na ang harvest season para sa malaking bahagi ng bansa para naman sa rice industry at inaasahan lalalo pang tataas ang volume ng bigas para naman sa local consumption. Ang malaking bulto ng bigas na ito ay maaarian niyang magtagal ng ilang buwan kasama ng mga nauna nang dumating na inangkat ng naturang produkto sa ibayong dagat.
Dahil naman sa papasok ang tag-init, mataas din ang bulto ng mga highland vegetables na papasok dito sa Kalakakang, Maynila at mga pangunahing lugar. Gayunman, aminado ang opisyal na sunod-sunod na price hike sa produktong petrolyo ay tiyak na magdudulot pa rin ito ng mataas na presyo ng agricultural commodities, lalo na at nagsisimula pa ang mga pagtaas sa presyo ng mga produktong kinakailangan, pati na yung gamit para sa transportasyon, lalo't nagmumula sa malalayong lugar ang naturang mga produkto. Tiyak naman ang ahensya na magpapatuloy pa rin ang serbisyo kadiwa ng Pangulo Program. Yan ay sa kabila ng epekto ng digmaan. Sa ilalim nito ay may bebenta ng mga magsasaka sa tulong ng mga ahensya ng agri-products at merong mababang presyo kasama na ang 20 piso na kada kilo ng bigas na kilala sa tawag na Benting Bigas Meron na o BBM Rice. Narito pa ang tinig ni Assistant Secretary Manalo. We are having harvest for the dry season for rice. Okay. And historically, papunta tayo sa summer, lowland vegetable po, ang papik ng harvest niyan is hanggang April, May. So with the ito pong increase in fuel, definitely this will translate into farm gate and retail prices. Okay. So ang ginagawa po natin ngayon is una, tingnan po natin yung volume, no? Yung volume na i-harvest o mapuproduce ng mga areas. At titingnan natin, babantayan natin yung presyo. Tinig yan ni Assistant Secretary Manalo ng Department of Agriculture. Samantala, posibleng ilang bilyong piso naman ang mawawala sa kita ng pamahalaan kung tuluyang sususpindihin ang excise tax para sa produktong langis. Sa naging pagdinig nga ng Senado, ukol ho sa sitwasyon sa Middle East, inusisa ni Senator Sherwin Gatchalian kung magkanong mawawalang revenue kung sususpindihin ang excise tax para sa diesel at gasoline. Ito ay bilang rekomendasyon na rin para maibsan ang epekto ng oil price hike sa iba't ibang sektor. At batay nga sa datos ng Department of Energy, ayon kay Director Rino Abad, lumalabas na aabot sa 6 na bilyon ang mawawala kapag inalis ng tuluyan ng excise tax para sa diesel, salig na rin sa buwan ng konsumo ng ating bansa. Sa gasolina naman ay tinatayang aabot sa 7.2 bilyong piso ang tuluyang mawawala kada buwan kung ito ay paiiralin. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Director Rino Abad ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy. On a monthly basis of diesel at 6 pesos, consumption of around 33 million barrels, 33 million liters per day, around 6 billion per month. 6 billion per month? For diesel alone. This is for 2025? Yes. In gasoline, it's much higher. Meron tayong estimate dito na 7. Dagian ang mga pahayag at paliwanag ni Director Rino Abad ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy. Bagaman wala pang konkretong desisyon ukol naman sa posibilidad ng pagsuspindi para dyan sa excise tax, sinabi ng mga senador na magkakaroon ng hiwalay na pagdinig ang Senate Committee on Ways and Means sa susunod na linggo, kaugnay pa rin ng naturang issue. Samantala, kuha pa tayo ng iba pang balita na tinutukan ng ating news team, ang Transport Group na nawagan ng agarang aksyon sa pagtaas nitong presyo ng petrolyo. Fuel subsidy naman at suspensyon ng excise tax sa ibinumukahi. May mga report dyan si Bombo Isa Cotoner. Hinimok ng Transport Group na Manibela ang pamahalaan na pabilisin ang pag-iimplementa ng mga konkretong hakbang upang maibsan ang epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Kasunod ang nagpapatuloy na kaguluhan sa Middle East na nakaapekto sa pandaigdigang supply ng langis. Ayon kay Manibela Chairman Marvel Buena, bagaman may mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang tugunan ang sitwasyon, hindi umano ito sapat dahil sa sunod-sunod at mabilis na pagtaas ng presyo ng petrolyo sa mga nakalipas na araw.
Nanawagan si Valbuena sa Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board na agad nang ilabas ang fuel subsidy para sa mga public transportation drivers upang makatulong sa kanilang gastusin sa krudo. Bukod dito, hinimok din niya ang Kongreso na mabigyan ng kapangyarihan ng Pangulo na pansamantalang isuspinde ang fuel excise tax bilang agarang hakbang upang mapababa ang presyo ng langis sa merkado. Opo, nagparating na po tayo sa LTFRB at DOTR at sa Congress na sana ay sa DOTR at saka po sa LTFRB ay doon po sa fuel subsidy po ng ating sektor, ang mga jeepney, mga UB Express at iba pang moda ng transportasyon. At sa Congress po na mabigyan ng power ang ating Pangulo na isuspend po yung fuel excise tax pansamantala kung hindi man ito kayang i-abolish. At nang sa ganun po ay maibsan yung mabigat na presyo po nitong petrolyo na pinapasan po natin sa ngayon. Kaugnay nito, pino na rin ni Valbuena ang umano'y mabilis na pagpapatupad ng mga oil company ng taas presyo sa petrolyo. Anya, dapat ay may malinaw na timeline o proseso sa pagpapatupad ng oil price adjustments. Hinimok niya ang pamahalaan na masusing i-review ang galaw ng presyo ng langis upang matiyak na walang nagaganap na pananamantala mula sa mga kumpanya ng langis. Samantala, muling nanawagan ang grupo ng pisong dagdag sa minimum na pasahe sa mga jeepney upang makatulong sa mga tsuper na naapektuhan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Ayon kay Valbuena, nauunawaan nila ang hirap na dinaranas sa mga pasahero, ngunit kailangan din isaalang-alang ang kalagayan ng mga tsuper na halos wala nang naiuwing kita dahil sa mataas na presyo ng krudo. At mabalik po ako doon sa paglobo ng presyo. Hindi po ba dapat merong timeline din ng kanilang pagtataas? Isang araw lang po ang pagitan ay 10 piso po ang idinagdag dito. Hindi po ba nagtataka ang ating pamahalaan na sa ganitong sitwasyon ay pananamantala po itong ginagawa ng mga oil companies na ito? Wala po bang nagre-review na nasaan po nila kinuha itong 10 piso na ito? Bakit po wala ba silang stock man lang na pang isang linggo, pang isang buwan para tumaas po ng ganong kalaki ang presyo po nitong petrolyo? Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, nakatakdang idaos ang isang misa sa San Pedro Cathedral sa Davao City. Sa darating po itong 11 ng Marso taong kasalukuyan para naman sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang pagtitipon na inorganisa ng kanyang mga taga-suporta at pamilya bilang paggunita doon sa unang anibersaryo ng kanyang pagkakaaresto nitong Marso 11 taong 2025 sa Ninoy Aquino International Airport, kung saan siya dinala ng mga otoridad ng Pilipinas patungo sa The Hague upang harapin ang paglilitis sa International Criminal Court kaugnayan ng kasong Crimes Against Humanity. Ayon nga sa mga reports ay nananatili pa rin itong si Duterte sa The Hague habang hinihintay ang full trial kaugnay ng kanyang kasong kinakaharap. Mariin namang tinuligsa ng kanyang pamilya ang pagkakaaresto na tinawag pa nila na kidnapping. Sa mga panawagan ni Vice President Sara Duterte, iginigit niya ang pagbabalik para sa kanyang ama dito sa ating bansa at hinikayat ang publiko na makiisa sa misa bilang pagpapakita ng suporta sa dating Pangulo. Inaasahan naman ang malaking pagtitipon nito mga kabombo para sa mga taga-suporta mula sa Davao at iba pang bahagi ng Mindanao. Ang misa ay magsisilbing hindi lamang panalangin para sa kaligtasan at kaayusan ng kalusugan ng dating Pangulong Duterte, kundi isang pampublikong pahayag na rin ng pagkakaisa at panawagan para sa kanyang kalayaan. Sa kanila sa kabila ng kontrobersiya na nanatili namang matibay ang suporta ng kanyang mga tagasunod na patuloy na nagsasagawa ng mga vigil at rally upang ipahayag ang kanilang paninindigan. Ang misa sa darating na Marso 11 ay inaasahan naman na magiging makasaysayan na pagtitipon na magpapakita rin ng patuloy ng mga panalangin at panawagan para sa pagbabalik dito sa ating bansa ng dating Pangulong Duterte mula sa pagkakadetine dyan sa bahagi ng The Hague.
Sa iba pang balita, mga kabombo, ang National Bureau of Investigation handang ipatupad ang arrest warrant mula sa Interpol. Pagkikipagtulungan naman at koordinasyon ng kawanihan, kanilang tiniyak si former Representative Mike Defensor. Ikinababahala ang inisyo sa PINA ng National Bureau of Investigation kontra sa 18 dating sundalo at iba pang individual. May buong detalye dyan si Bombo Grant Hilario. Inihayag ng National Bureau of Investigation ang kanilang kahandaan na ipatupad ang implementasyon ng arrest warrant mula Interpol o International Criminal Police Organization. Sa panayam, ibinagi mismo ni Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag na kanilang aaksyonan ang dokumento o ang arrest warrant sakali man mayroon ng ipadala ang naturang international organization. Paliwanag kasi ng opisyal ng Pilipinas ay miyembro o kasapi rito kung kaya't obligasyon na makipagtulungan ang bansa. Ang pagpapatupad din anya ng warrant of arrest ay isang responsibilidad ng kaunihan sapagkat sila isang law enforcement agency. Dahil rito, tiniyak ng naturang direktor ang pakikipag-ugnayan nito sa Interpol para sa implementasyon ng warrant sa oras na may matanggap man ang ahensya. Well, ang NBI is a primary investigating body and law enforcement agency. So, and we have a commitment to the Interpol as a member of the community, no, ng family of nations natin, kasama sa ating obligasyon. Kaya siguradong magko-coordinate tayo at makikiisa sa mga ipapadala sa atin ng ating mga counterparts from the Interpol. Kaugnay ang nabanggit na arrest warrant sa issue o kasong kinakarap ni former President Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court, kung saan inaasahan mapadadalhan ang mga co-perpetrators nito. Partikular siyang iniimbestigahan sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay sa naganap ng mga patayan sa bansa dahil sa implementasyon ng kanyang war on drugs. Habang patungkol naman sa mga revelasyon at akusasyon ng 18 dating sundalo hinggil sa isyu ng International Criminal Court, ayon kay Bureau of Investigation Chief Matibag, wala silang ugnayan sa pagitan nito. Bagkus kanyang dinepensahan si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla sa ginawa nito noong siya kalihim pa ng Department of Justice. Wala akong knowledge. And just to also comment on that, siyempre trabaho ng ating Justice Secretary to welcome yung mga nasa law enforcement and justice system din ng ibang bansa. We are part of the international community, so kailangan respetuhin natin at wag natin bigyan siguro ng mali siya. Samantala, nagpahayag naman ng pagkabahala ang dating mambabatas na si Mike Defensor ukol sa inisyong sabpina ng kawanihan laban sa 18 dating sundalo pati sa kanya at iba pa. Kanyang kwinestyon ang kautusan ng ahensya dahil anyay sa halip na tutukan ang mga aligasyon ng korupsyon, kredibilidad pa ng mga ito ang pinagtutuunan ng pansin. Mas ikinababahala din anya ng masama rito maging ang kanyang asawa na si Julie Defensor na gitnyay wala namang kinalaman. Hamon sa mga otoridad na imbestigahan ang mga mabibigat na aligasyong korupsyon at hindi mga taong nagsiwalat ng revelasyon at impormasyon. Nag-uulat para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, hindi sinasantabi ng Department of Migrant Workers ang posibilidad na mga ilangan nito ng mas malaking pondo para naman sa repatriation ng mga Pilipinong nasa Middle East kung sakasakali na lalala pa ang tensyon sa naturang rehiyon. Ang supplemental budget ayon sa ahensya ay magagamit para sa mas maraming Pilipinong kailangan pauwiin dito sa ating bansa at iba pang mga gastusin sa repatriation operations. Sa ngayon ay daan-daang Pilipino na ang nagpahayag ng kanilang interes na makauwi sa ating bansa. Ilang araw matapos na pumutok ang digmaan sa naturang gitnang silangan at pati na yung mga karatig na lugar, may mga manggagawang Pilipino na ibig ng umuwi ng ating bansa. Para naman kay Overseas Workers Welfare Administrator Patricia Kaunan, aabot sa 1.286 na bilyong piso ang pondo ng Department of Migrant Workers para naman sa emergency repatriation ngayong 2026. Dahil mayroon pang mahigit 4 milyon na nagamit bilang continuing funds. Aabot niya sa kabuuan
na 1.76 na bilyon ang magagamit na pondo. Gayunman, dahil nga malaki ang nagamit sa pagsisimula pa lamang ng kasalukuyang buwan, tinatayang nasa 1.5 billion pesos na lamang ang natitira gayong kakasimula pa lamang ng taon. Tinatama ni Kaunan ang pagsusumiti ng akmang detalye ukol sa kung paano ginastos at magkano ang kinailangan para naman sa naturang mga proseso, gayon din ang kanilang hihilinging dagdag na pondo para sa repatriation ng mga Pilipinong naapektuhan ng digmaan sa bahagi ng gitnang silangan. Bombo Weather Update. At sa atin pong ulat sa panahon, bagamat napakainit ho ng panahon at sitwasyon dyan sa labas, dito sa Metro Manila, ganun din, nabuo ang isang low pressure area mga kabombo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Yan ay batay sa obserbasyon ng mga eksperto ngayong araw lamang. Batay nga sa report na inilabas ng State Weather Bureau, nabuo ito sa silangan ng Mindanao na nasa bahagi pa ng Pacific Ocean. Uli ang namataan sa layong 1,675 kilometro sa silangan ng Southern Mindanao at inaasahan naman na patuloy na paglakas nito sa mga darating na araw. Nananatili ang tsansa na maging isang tropical depression sa loob ng 24 na oras. Wala pang kasiguruhan mga kabombo kung tuluyan itong papasok sa ating Philippine Area of Responsibility, kaya't pinaghahanda pa rin ang publiko dahil sa uncertainties at yan ay sapagkat kinukonsidera ang mismong sirkulasyon ng naturang sama ng panahon na maaaring makaapekto sa ating bansa sa mga darating na araw. Bombo International News. Inihayag ng Israel Defense Forces na mahigit 500 target na sa Lebanon na kanilang tinamaan ngayong linggo sa gitna na lumalawak na laban yan sa Hezbollah. Matinding pambubomba ang isinagawa ng Israel sa Beirut noong araw ng Biyernes, partikular sa mga southern suburbs ng lungsod. Naglabas din ang Israeli military ng video na umano'y nagpapakita ng mga airstrikes sa naturang lugar. Iniutos ng Israel sa mga residente sa mga mataong bahagi ng southern Beirut na lumikas na. Pinayuhan din ang mga sibilyan sa ilang lugar sa Tibog at silangang bahagi ng Lebanon na mag-evacuate. Lumawak naman ang labanan matapos magpaputok ng rockets ng Hezbollah patungong Israel noong Marso 2 bilang ganti naman yan sa pagpatay umano sa Iran's Supreme Leader. Sa dagdag na balita, nagbigay ang Pilipinas ng nasa $15,000 na donasyon para sa Syria Missions Trust Fund ng organisasyon para ho sa prohibition of chemical weapon. At yan ay bilang suporta na rin sa pandaigdigang kampanya laban sa chemical weapon. Formal na nilagdaan ang naturang kontribusyon nitong Marso 3 sa dahig ni Philippine Envoy Eduardo Malaya at Organization for the Prohibition of Chemical Weapon, Director General Fernando Arias. Gagamitin mga kabombo ang naturang pondo upang suportahan ang imbestigasyon ng naturang organisasyon sa bahagi ng Syria, partikular na sa pagtukoy sa lawak ng chemical weapon at yung program na nakapaloob dito at ang pagpapatupad ng Chemical Weapons Convention. Ito na ang ikatlong voluntaryong donasyon ng Pilipinas sa nasabing organisasyon sa mga nakaraang taon. Kasunod na rin yan ang suporta noong 2021 para naman sa Center for Chemistry and Technology at kontribusyon na rin noong 2025 para naman sa Scientific Advisory Board. Samantala, kampante si Negros Oriental 3rd District Representative Janice Digamo hinggil sa saklaw ng pagtalakay ng House Justice Committee hinggil sa paghingi ng bank records nitong si Vice President Sara Duterte. Yan ay kasabay na rin ang inaasahan na pagpapatuloy ng pagtalakay ng naturang lupon sa impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo kapag natanggap na ang kanyang kasagutan sa notice na ipinadala ng naturang komite. Kasunod na rin ng pagkakatukoy na may sapat na substance ang dalawang reklamo laban sa kanya. Sa isang panayam ay sinabi ni Digamo na nabanggit ng
bahagi po ng ebidensya ng kanilang proseso na ipipresenta yung para sa complainant yung bank records ng pangalawang Pangulo. Nalaman sa nasa kamay niya ang komite yung pagdesisyon o pagpapasya kung lalabas na ang record at kung kailan ito mangyayari ay hindi pa umano inaanunsyo. Ayon sa mambabatas, bahagi ito ng pagsusuri ng naturang lupon kung mayroon bang probable cause para sa mga reklamong inihain laban sa pangalawang Pangulo at kung may sapat na ebidensya na sumusuporta doon sa naturang mga reklamo. Nanindigan naman ang mambabatas na trabaho nila sa naturang komite na aralin na maigi kung may mga probable cause kaya't kailangan umano na masuri ang lahat ng mga ipipresentang ebidensya at hindi lamang dapat na magdesisyon dahil sa kulay sa politika. Binigyang diin pa ng mambabatas na ang magiging kapasyahan kung uusad ang kaso ay nakasalalay umano sa pagsusuri ng mga mambabatas salig na rin sa kanilang pag-aaral at sa iyan ay sa merito ng naturang kaso na nakahain dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso nitong nakalipas ng mga linggo. Kaugnay pa rin ang kontrobersyal na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Ito muna mga kabombo, kuha muna tayo ng isang panayam ngayong tanghaling ito at makakaugnayan ho natin sa linya ng ating komunikasyon ang kinatawan mula sa Gabriela Party List, si Representative Sara Ilago. Welcome to the program. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Magandang tanghali po sa inyo, Representative Ilago. Ay, magandang tanghali, Bombo Dennis at Bombo Jai at sa lahat ng ating mga kabombo sa buong bansa. Happy Women's Month. Ayun, Happy Women's Month po. Tamang-tama, yan po yung aming tema una na nais maitanong po sa inyo. Itong weekend yata, may mga activities and ano ho yung mga events na po pwedeng salihan ng ating mga kabombo nationwide, lalo na yung mga kababaihan and yung mga nakikisimpatya sa mga kababaihan na rin. Go ahead po. Sa araw-araw ngayong buwan ng Marso, ang daming ganap ng mga kababaihan sa buong bansa para i-celebrate yung mga naipanalo natin pagdating sa karapatan ng mga kababaihan. Hindi lang ito celebration, kundi alala din nung hirap, sakripisyo, para maipaglaban halimbawa yung karapatan na pantay sa pagboto o sa paggawa sa edukasyon at marami pang iba. Hindi lang ito pag-alala, kundi pagpapanata rin ng pagpapatuloy ng laban ng mga kababaihan. Na bagamat ang dami na nating achievements, marami pa rin tayo na mga challenges na kinakaharap sa ngayon. At nakakabahala nga, kasi kung kailan pa buwan ng kababaihan, ngayon pa naglabasan yung mga, kumbaga, proof na ang dami pa nating kailangan gawin para tiyakin na tunay na naligtas sa kahit anong forma ng abuso at pamamasto sa kababaihan ang lahat ng espasyo dito sa ating lipunan. Ayun, tama-tama. Ang susunod ko pong tanong, kumusta na ho ba yung status ng reklamo against Representative Bong Suntay ng Quezon City matapos ho yung kanyang mga remarks during the impeachment hearing dyan ho sa Kamara? Ang representasyon ho ng Gabriela ay isa doon sa mga nag-manifest ng suporta doon sa question of privilege speech na naibahagi, na ipahayag ni Representative Matibag. Siya ho ang chair ng Committee on Women and Gender Equality. At yung kanyang speech at ang aming mga manifestations, naging basis po yan para ma-authorize ng Kongreso ang Committee on Ethics and Privileges na magkaroon ng investigasyon tungkol dun sa mga remarks at mapatawag mismo sa Representative Suntay at magrekomenda sa buong kapulungan kung ano yung mga gagawin. Hindi lang ito tungkol sa isang personalidad o sa isang miyembro, kundi bilang institusyon. Ano ba yung gagawin ng Kongreso para matiyak na walang puwang ang pamabastos, ang seksismo sa lahat ng kanyang hearings proceedings at maski pa doon sa lahat po ng gawain na may kinalaman sa paggampan ng House of Representatives.
Okay. Wala ho bang motu proprio power ang House of Representatives, lalo na yung Ethics Committee, to conduct an intervention or any action to that particular issue or mga related incidents kung meron man, Representative Ilago? Yes, may House approved na naman po at inaasahan natin na by next week magkakaroon na ng meeting or hearing tungkol dyan. Pinaghahandaan po natin yan at nakakabahala din na hindi lang pala natigil po sa Congress maski sa ibang mga spaces, nakapag-note po tayo ng mga sexist at misogynistic remarks. At ngayon, pinapalakas po namin yung hindi lang pag-aaral pero yung appropriate action para matiyak na wala pong palalagpasin pagdating sa mga sexist at misogynistic remarks na kung tutuusin po ay paglabag doon sa Bawal Bastos Law o Safe Spaces Act na ipinagbabawal po ang pagbibitaw ng ganung tipo ng mga mapanganib na remarks na nag-reinforce pa ng kultura ng pag-objectify ng kababaihan na kumbaga matagal na natin nilalabanan pero bakit yung mga tao pa na nasa kapangyarihan, kongresista, abogado, at iba pang nasa kapangyarihan yung nagpa-perpetuate ng ganitong tipo na kultura. Ayan kaya ako sa bahagi ng Gabriela, bukas din Marso 8, yan kasi ay araw ng mga kababaihang anak pawis at bitbit po namin hindi lang yung paglaban sa abuso, violence against women at harassment, pero yung laban din ng kababaihan para sa pang-ekonomiyang kapangyarihan, yung pagtugon sa mataas na presyo ng bilihin, mababang sahod, yung kawalan ng trabaho. Yan kasi yung mga conditions na nagpapalala ng abuse sa kababaihan. Kaya kung matutugunan natin yan, yung na magkaroon ng dagdag sahod, magkaroon ng pagbaba ng presyo ng bilihin, matanggal yung value-added tax. Yan po yung mga konkretong hakbang para ma-improve po natin yung kalagayan ng mga kababaihan at ma-empower sila at ma-enable na labanan ang mga abuso. Ang akin hong katandem dito si Bombo Jaira, may ilang punto din po nais maitanong. Bombo Jai? Okay, Representative, nais ko rin kayong matanong kayo din po kasi naging subject ng controversial na remarks ni Attorney Ferdinand Topacio. Ano po yung inyong reaction dito, Representative? Hindi natin palalagpasin dahil bawal bastos sa anumang espasyo. Ayun, kaya ngayon, pinag-aaralan na namin yung mga posibleng legal na hakbang upang mapanagot siya. Hindi katanggap-tanggap. At ako po ay titindig at lalaban na walang sino man ang dapat mas mataas po sa batas at sa interes ng kababaihan na magkaroon ng tunay na pagbabago dito sa ating lipunan, lalong-lalo na sa kung paano po natin tinatrato ang mga kababaihan. And kung kayo po yung tatanungin ng representative, how would you weigh yung degree when it comes sa objectification and sexism dito sa political arena, dito sa Pilipinas? Nakakabahala na imbes na sumulong para tayong umaatras. Kaya ibig sabihin lang, yung mga kababaihan dapat susulong, hindi magpapapigil na tuloy-tuloy na labanan yung kultura ng abuso at kawalang respeto sa kababaihan. Hindi lang sapat na may naipanalo tayong mga batas, napakahaba ng listahan natin ng protection sa mga kababaihan. Habang pinagpapatuloy natin yung fight for reform sa Congress, dapat magpatuloy din yung pagkilos ng mga kababaihan sa eskwelahan man yan, sa lugar ng trabaho, sa media, sa mga private businesses. Kinakailangan po, online at offline, ay mag-raise tayo ng awareness tungkol sa karapatan ng kababaihan, sa situation na may kinalaman sa laganap pa rin na violence against women, at naway yung ganyan pong kaalaman ay makatulong sa mga kababayan natin na malabanan din yung kanilang mga bias at prejudice na ingrained dun sa ating kultura. Marami nang naging norms. Hindi po dapat normal ang pamabastos, hindi normal ang harassment, hindi normal ang sexism at misogyny. Dapat pantay-pantay. At isang bagay yan na pagsasama-samahan po natin. Sa palagay po ninyo, Representative, sapat na ba itong Safe Space Act bilang proteksyon ng mga kababaihan
o dapat na itong mas palakasin pa at bigatan itong parusa? Yung isang effort po natin dito sa Safe Spaces Act ay magkaroon ng malinaw na accountability ang public officials at magkaroon din ng stiffer penalty. Again, habang yan po ay pinapanawagan natin na mga prioridad ng Kongreso at maski ng Malacanang, dapat akadikit din po niyan yung pagbabantay natin sa implementation at yung program and services para sa victim survivors ay magtuloy-tuloy. Kaya nga, isa din sa bitbit po ng mga kababaihan ngayong buwan ng kababaihan ay yung paglaban sa korupsyon. Kasi ang daming nananakaw ng mga serbisyo para sa mga babae na hindi po nila natatamasa dahil sa matinding korupsyon. Okay, thank you so much, Representative Bombo Dennis. Okay, any update na lang po sa iba pang mga tinututukan ng inyo pong party list organization dyan sa Kamara de Representantes na maaari pong abangan ang tabayanan sa mga darating ho na pagkakataon, lalo na kung may mga pet bills na ibig po ninyong ipusige? Nakapasa na po sa antas ng komite ang expanded na Anti-Violence Against Women and Their Children bill. Nais po natin na palawigan ang anti-VAUSI para maisama yung technology-facilitated gender-based violence, yung paggamit po ng AI, deepfakes, at iba pang teknolohiya sa karahasan sa kababaihan. Dapat may malinaw po yan na parusa sa ilalim ng ating mga batas. Suportahan po natin at bilang huli, ang aming pong panawagan ngayong buwan ay ba't tanggalin ang korap ay panagutin. Tuloy-tuloy ang ating laban, mga kababaihan, at syempre binabati ko na rin lahat ng mga allies natin, mga kalalakihan, all genders. Sama-sama tayo sa laban na ito. Maraming salamat. Maraming salamat po. Mga kabombo at mga Kastar Nation, nakausap po natin ang kinatawan ng Gabriela Party List, si Representative Sara Ilago, kaugnay ho ng ilang mga napapanahong usapin, lalo na ngayong Women's Month. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga karagdagang balita, Bombo Jai. Yes, Bombo Dennis, itong pagtaas ng presyo ng petroleum products, umani ng iba't ibang reaksyon sa transport and network vehicle service drivers. Kuha tayo ng mga reaksyon dyan sa pag-ulat ni Bombo Betha Servito. Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga transport network vehicle service drivers ang pagtaas ng mga produktong petrolyo at reactivation ng fuel subsidies para sa mga transport sector workers dahil sa patuloy na tensyon sa Middle East. Sinabi ni Senador Bam Aquino na ang mga manggagawa sa transportasyon na sakop ng subsidy ay kinabibilangan ng mga driver ng jeepney, tricycle at iba pang public utility vehicles, pati na rin ng mga transport network vehicle service drivers at mga motorcycle taxi riders. Nagmungkahi ang ilang mga senador ng ilang maagang hakbang upang matulungan ng publiko na makayanan ng inaasahang epekto sa ekonomiya ng patuloy na tensyon sa Middle East. Sa ating pag-iikot, nakapanayam natin si alias Roger na anya ay dagdag konsumo lamang ito sa kanilang kita at hindi na rin siya umaasa pa sa subsidy na ipamamahagi ng gobyerno. Narito ang naging pahayag ni alias Roger. Siyempre, naghahanap buhay kami sa kalsada. Dagdag na naman yan, konsumo sa amin eh. Imbis na pang-uwi na sa pamilya, sana nga madagdagan ng pamasahe. Dahil ang baba talaga ng pamasahe, tapos dagdag na naman. Wala, hindi naman lahat nabibigyan niya. Nung tagal-tagal ko na sa Grab, 13 years ako sa Grab, hindi pa ako nakaranas ng ganyan sa subsidy ng gobyerno. Para man walang gobyerno, wala natin magagawa dyan. Siyempre, global ano yan eh. Ano ba tawag dyan? Siyempre, alam mo naman yung nangyari sa atin sa ibang bansa, di ba? Talagang mangyayari talagang gano'n. Ayon naman kay alias Rico, bagaman wala silang magagawa sa pagtaas ng presyo ng diesel at gasolina, aminado siyang apektado ang kanilang hanap buhay, hindi na rin daw siya umaasa pa sa fuel subsidy. Pakinggan natin ang naging pahayag ni alias Rico. Wala naman po tayo magagawa dyan eh. Pero yung hanap buhay namin apektado, yung pagtaas ng gasolina. Yun ang pinaka-worst namin. Wala, pagka hindi ka nagsipag, wala kang maiuwi, ma-income kahit pariyaman lang. Pili lang naman yan. Hindi naman lahat talaga mabibigyan yan. Wala. Hindi ako maasa. Sinabi naman ni alias Arnold na matumal ang biyahe ngayon at nagtitipid din siya sa gasolina. Hindi na rin daw siya umaasa pa sa tulong mula sa gobyerno. Kaugnay niya narito ang tinig ni alias Arnold. Pataas yung gasolina pero yung kita hindi naman tumataas eh. Hindi ko na inaasahan yun. Wala naman. Para sa kung lang siguro, namimili lang siguro silang bibigyan yan.
Sa tagal ko ng driver, ni 5 hindi pa ako nakatanggap ng subsidy, ng mga subsidy niya. Talagang matumal ngayon ang biyahe. Kailangan, pag naihatid mo, maghintay ka muna ng kasunod para hindi maubos yung gasolina mo. Wala na inaasahan, ma'am. Manawagan sa gobyerno namin. Wala. Mag-tiis na lang kami kung anong kuwan dyan. Basta sumusunod kami sa batas na kuwan natin. Kaya ngayon lang nakatikim na ganitong tumas na kuwan, pero hindi na inaasahan pong kuwan. Matutulungan kami ng gobyerno. Samantala, ipinahayag naman ni alias Daniel na isang motorcycle taxi rider na 3 taon na sa ganitong hanap buhay na sa loob ng isang araw ay hassle na anya ang pagpapakarga ng gas. Wala na raw magagawa kung tumaas man ang presyo ng mga produktong petrolyo. At tulad ng iba ay hindi na rin siya umaasa pa sa subsidy ng gobyerno. Narito ang naging pahayag ni alias Daniel. Siyempre ma'am, sa 3 years, siyempre ma'am, basic natin talaga is yung paggagas ma'am, daily yun ma'am. Sa isang araw, minsan naka 20 tank ka, 30 tank na. Tapos ngayon, nag-increase na nga yung price ng gasolina. Mas talong naging hassle yung paggagas mo. Kunyari, full tank dati, nasa 300 plus na, ngayon nasa 400 plus na. Andun ma'am sa pagtais ma'am ng price gas, wala naman tayo magagawa doon, kundi magpatuloy pa rin. Syempre, hindi natin alam kung ano pa mangyayari. Lalo't may sigalot ma'am sa Middle East. Minsan sa mga subsidy, di ba, matagal siya, maasikaso, ganun. Yung mga requirements niya parang matagal din makuha. Kaya minsan hindi ko na rin na-expect na ganun. Hindi maikakaila na malaki ang naitutulong ng mga Transport Network Vehicle Service drivers at mga motorcycle taxi riders sa mga commuter na Pilipino lalo na sa Metro Manila. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Betha Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 16 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon, research group tinuligsa at tinawag na mababaw ang solusyon na 4-day work week sa gitna yan ng paglobo ng presyo ng mga produktong petrolyo. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Tinawag ng research group na Ibon Foundation na mababaw ang mga solusyong inaalok ng gobyerno sa gitna ng inaasahang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo dahil sa epekto ng digmaan sa Middle East. Ito ay kasunod ng mga mungkahi ng pamahalaan na magtipid sa paggamit ng gasolina, iwasan ang mga hindi importanteng biyahe, gawing staggered o paunti-unti lamang ang pagtaas ng presyo, maghanap ng mga gasoline station na may diskwento at ang ilan ay nagmumungkahi rin ng pagpapatupad ng 4-day work week at online classes. Sa panayam ng Bombo Radio kay Jose Enrique Sani A. Africa, Executive Director ng Ibon Foundation, sinabi niya na kahit sabihin ng Department of Energy na unti-unti lamang ang pagtaas ng presyo, hindi nito maaalis ang mabigat na pasanin na nadulot nito sa mga Pilipino. Ayon pa sa kanya, ang mga solusyon ng gobyerno ay hindi umano tunay na pag-ako sa kanilang responsibilidad. Dagdag ni Africa, sa halip na ipasa sa mga mahihirap at middle class ang buwis sa mga produktong petrolyo, mas nararapat na patawan ng mas mataas na buwis ang mga mayayaman. Nauna nang iminungkahi ng naturang research group ang pagtanggal ng value-added tax o VAT at excise tax sa presyo ng produktong petrolyo. Ang laki ng problema. May posibilidad nga na kumigit $110, $120, $130 per barrel yung crudo sa pandidikang pamilihan. Kung mangyari yun, yung gasolina at diesel, dumabat ng 80, 90 pesos. Kung sabihin ng gobyerno, hindi, mag 4-day work week na lang, magtipid kayo. Paisipin mo, hindi na-address yung pinaka-bigwas sa mga mahirap at middle class sa mga pamilya. So inisip ko dito, kung ang maisip ng gobyerno lamang ay gano'ng kababaw ng mga solusyon, hindi sila solusyon eh. Ang kailangan, rendahan yung pagtaas ng presyo ng produktong petrol. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo Chermay Colameda Marcon, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 2 lalaki naman patay sa truck crash doon sa Maysuelo Road. Ang utos ni Mayor Magalong na palakasin ang road safety sa Baguio. May report dyan ang Bombo Radio Baguio.
Inatasan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang City Engineering Office na makipag-ugnayan sa mga pambansa at lokal na otoridad upang palakasin ang mga hakbang sa kaligtasan sa kalsada sa Swilly Road sa Baguio City. Inilabas ang utos matapos masangkot sa isang banggaan ang isang truck na may kargang mga baka sa Swilly Road sa Barangay Asin Road malapit sa Gate 2 ng Pinewood Subdivision kahapon. 2 katao ang nasawi at isa pa ang nasugatan matapos umanong mabangga ng truck ang sasakyang nasa unahan nito bago ito sumalpok sa isang konkretong railing at tumaob. Nakita na ang isa sa mga nasawi ay natagpuang wala ng ulo habang ang isa pa ay tumilapon umano sa lakas ng impact ayon sa mga nakasaksi. Una nang nakilala ang mga nasawi na sina Nino Manipon, 45 anyos at residente ng Manawag, Pangasinan at Clinton Niegos, tinatayang nasa edad na 20 hanggang 23 at residente ng Urdaneta, Pangasinan. Bukod sa 2 nasawi, 4 sa 5 baka na karga ng truck ay namatay rin sa aksidente. Ayon kay Police Captain Aldrin Saltin, acting station na commander ng Baguio City Police Office, galing sa Tuba Benguet ang truck at papunta sana sa slaughter compound sa Baguio City. Mechanical defect or loose brake. Hindi naman natin masasabing overloaded kasi 5 yung sakay na mga baka. Saka nung pababa dito, naramdaman sigurong walang preno or ano. Unfortunately yung driver at saka yung isang pahinanti namatay. Ayon kay Mayor Magalong, layunin ng koordinasyon ng mga kinaukulang ahensya na matukoy ang mga posibleng pagpapabuti sa kaligtasan, kabilang ang mga hakbang sa road engineering at mas mahigpit na pagpapatupad ng batas trapiko sa bahaging iyon ng kalsada. Sa ngayon, patuloy pa rin nang iniimbestigahan ng mga otoridad ang nasabing insidente. Para sa Bombo Network News, Bombo Margil Apat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio Bombo! Pagpapalago ng silver economy, isa sa magiging top priorities ng ASEAN member states para naman sa aging population. May balita ang Star FM Manila. Plano pang bigyang pansin ng ASEAN Cultural Community ang pagpapalago ng silver economy upang bigyang prioridad ang tumataas na aging population sa mga bansa sa Southeast Asia. Parte ito ng RISE priority ng ASCC sa ilalim ng Inclusive Development. Layo nitong maisulong pa ang tinatawag na active aging sa mga senior citizen. Samantala, hinihikayat din ang mga private sector na maging kabahagi ng layuning magkaroon pa rin ng active workforce ang Pilipinas. Ito ay sa pamamagitan ng pamumuhunan sa products at services na makatutulong sa active aging na nararanasan ng bawat bansa sa Timog Silangang Asya. Ayon pa kay Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, naisiguruhin ng ahensya na walang sektor ang may iwan sa paglago ng bansa, lalo na ang older population. Lagi ang heart and soul ng ASCC is always to get people empowerment. At pag sinabi mong people empowerment, hindi yun government empowerment lamang. But rather you get the whole community, you get the private sector. Maraming CSR na malalaking kumpanya, maraming mga good doers out there who just wants to help. Pag-develop ng silver economy o yung gawin nating produktibo ang ating mga tumatandang mga mamamayan, lahat yan hindi naman kakayanin ng pamalaan lamang or ng ASEAN lamang. Importante dyan yung partisipasyon ng private sector katulad nga doon sa silver economy. Alam nyo, lagi kasing pinag-usapan the green economy, the blue economy, pero alam nyo, ang buong rehiyon natin or ang buong mundo tumatanda. Hindi naman ibig sabihin na tumanda, hahayaan na natin na nasa bahay lamang. Ang gusto ng ating Pangulo, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., produktibo ang bawat mamamayan sa nation building. Kaya ang konsepto natin ng silver economy is to get the private sector involved. Sila ang mamahunan sa mga products and services o sa mga teknolohiya at innovation para masigurado natin na habang tumatanda tayo, maging bahagi pa rin tayo ng productive workforce ng ating bansa or ng ating rehiyon. Yan ang report mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa ASEAN Philippines 2026 update ng Bombo Radio. Nag-uulat
Star DJ Kimi, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ang People's Coalition na nawagan naman sa gobyerno na magtayo ng National Crisis Committee para bantayan ang epekto ng krisis sa Middle East. May report dyan ng Bombo Radio Rojas. Nanawagan ang People's Coalition for Good Governance sa gobyerno na magtayo ng National Crisis Committee kasunod ng patuloy na kaguluhan sa Middle East. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mr. Wenny Sancho, convener ng koalisyon, mahalaga ang nasabing komite dahil ang mga emerhensya gaya ng digmaan ay hindi matukoy kung kailan matatapos at may malaking epekto ito sa supply at presyo ng ilang pangunahing bilihin sa bansa, kabilang ang pagkain at gasolina. Ayon kay Sancho, ang National Crisis Committee ang makikipag-ugnayan sa mga hakbang ng national at local government, kabilang ang pagpapatibay ng national at local price monitoring councils upang masiguro ang proteksyon ng presyo ng pagkain at enerhiya. Nanawagan rin ang koalisyon sa publiko na huwag manahimik, ipahayag ang boses at patuloy na humingi ng tulong sa gobyerno upang maprotektahan ang kapakanan ng mamamayan para sa hinaharap. Crisis committee that we have in mind should be composed of a committee on a national and regional level. The main purpose of this is to highlight the vital points that affects the economy of the Philippines being a net importer of oil. And then, what are the probable solutions that should be done at the earliest possible time? Kailangan natin maging proactive. Kailangan malaman ng tao na ang gobyerno ay kumikilos din. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang 4-day work week na pansamantalang ipapatupad sa ilang opisina ng gobyerno baka raw magdagdag pa ng pasakit para sa mga manggagawang Pilipino. Bakit kaya? Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Legazpi. Inihayag ng grupong Kilusang Mayo 1 na dobleng pasakit para sa mga manggagawa ang pansamantalang pagpapatupad ng 4-day work week sa iilang opisina ng gobyerno simula sa Lunes, Marso 9. Ito kung saan upang makatulong sa pagtitipid ng enerhiya kasunod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo at tumitinding tensyon sa Middle East. Ayon kay Kilusang Mayo 1 Secretary General Jerome Adonis sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, hindi ito patas para sa mga manggagawa at dapat tiyakin ng gobyerno na mayroong subsidiya para sa pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo mula sa pondo ng pambansang gobyerno. Anya, hindi ito makakatulong sa kabuhayan ng mga manggagawa lalo na ngayon na patuloy na tumataas ang presyo ng mga produktong petrolyo at mga pangunahing bilihin dahil nananatiling mababa ang kanilang mga sweldo. Iminumungkahi rin ng opisyal na dapat i-price freeze muna at tanggalin ang excise tax sa mga produktong petrolyo. Binigyang din niya na ang nasabing panukala ay anti-worker at anti-people, gayon din na hindi ito anya makakatulong, bagkus ay magdaragdag pa sa paghihirap ng mga manggagawang Pilipino. Ganyang posisyon, anti-worker at saka anti-people na proposal yan. Hindi ho namin tinatanggap yan sa Kilusang Mayo 1, hindi yan tatanggapin. Lalong-lalo na ng mga manggagawang Pilipino, lalo pa ngayon no, na may lingguhang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at napakataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin habang mababa ang sahod ng mga manggagawa sa buong bansa. Tapos ganyan pa ang gagawin nila, hindi ho nakakatulong yan. Hindi yan makaka-resolve doon sa ating problema sa kasalukuyan. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Laya Casitas, and this is Bombo Radio Philippines for the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Ito namang rank 1 sa Nurses Licensure Examination, hindi makapaniwala sa naging resulta sa nasabing eksaminasyon. Kuha tayo ng mga report sa Bombo Radio Tugigaraw. Hanggang sa ngayon ay kinakabahan at hindi pa rin makapaniwala si Aliana Marie Villegas mula sa Malig Isabela at nagtapos sa St. Paul University dito sa lungsod ng Tuguegarao matapos siyang maging rank 1 sa katatapos na Nurses Licensure Examination. Sinabi ni Villegas na hindi siya nakatulog habang hinihintay ang resulta ng exam at nakaramdam ng sobrang kaba. Ayon sa kanya, hinangad niyang mapasama sa top notchers, subalit hindi niya kalain na siya ang magiging rank 1.
Sinabi niya na halos wala siyang tulog nung panahon ng kailang formal review dahil 53 araw na lamang ito dahil sa inilipat sa Pebrero ang exam mula sa Mayo, kung saan nag-graduate lang sila nitong buwan ng Enero. Ayon kay Villegas, pamilya sila ng nurses mula sa kanyang mga magulang at 2 kapatid kung saan siya ang bunso. Madami po akong hinulaan. Ang dami ko pong hindi alam, nahirapan po ako. Pero kapag nagsasagot po ako, tinatawag ko po lahat ng santo, sasabihin ko, Papa Jesus, ibulong niyo po sana sa akin yung sagot. Ganon, saka po ako magsasagot. So, gumagana po talaga ang prayers. Sa nursing practice 2 po, about po kasi yun sa maternal and child health. Hindi ko po siya masyadong inaral kasi kala ko po hindi po siya lalabas. Laking pasalamat din ni Harvey Earl Kalimag ng Katagaman Vejo, Tuguegarao City matapos na maging rank 4 sa exam. Ayon sa kanya, ang sikreto niya ay dasal at sapat na pahinga kahit na maiksing panahon lamang ang kanilang naging review. Atin ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubiaway Ibay and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! At tuloy-tuloy lamang sa mga balita at impormasyon na maaaring tutukan sa ating mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM. Available tayo sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa bahagi ng Mindanao, masusubaybayan ang mga kaganapan sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Sa Davao Region, Bombo Radio at Star FM, Davao. Sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Habang dyan naman sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Sa bahagi po ng Soc Sargent Region, nariyan naman ang Bombo Radio Jensan. At para sa mga Ilonggo speaking sa Mindanao, Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kabuuan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. Ang minuto na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo istoryahan tamang karon dugang nga mga balita kag impormasyon ri man sa aton sining nga pagpangalagad. But this time aton anay sining mangin ko po diri karon sa aton sining pagpalayag ang hepe sa police station na number 2 si Police Captain Jimel Acuesta. Ini kasunod man sa pagkampiyon sa police station number 2 sa Iloilo City Police Office First Enhanced Managing Operations Challenge. Sa linya naton si Police Captain Jimel Acuesta. Sir, si Bombo Chami ni live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Maayong hapon gid. Oo, mayong hapon gid Bombo Cham kag ilabi na gid sa imo mga tagpalamati kag sa imo nga taga-subaybay. All right, Captain Cuesta, sir. First of all, congratulations sa sining pagkampiyon sa Police Station number 2 sa First Enhanced Managing Operations Challenge. Pwede mo kami maistoryahan kung parte sa ano ining labing unang programa man sa bago naton nga City Director nga si Police Colonel Wilbert Parilla? Okay. So, ining input challenge ni hindi ni bag-o para sa amon tanan kay dapat sa tagsa-tagsa ka mga police station kag hindi lang diri sa aton man pati sa ibang nga provinces dapat maging ready ang tanan nga mga istasyon when it comes to responding sa mga real life situation nga nakatabo sa tagsa-tagsa namon sa area of responsibility. So therefore, kung natandaan naton nga nagligad, kaduha na mag-champion ng Iloilo City pag-abot sila ng mga challenge by province ang competition kaya sa nagligad. So kaduha na mag-champion ng Iloilo City sini. So in line with that, nag-conduct man ang Iloilo City sang among aktibidad, compose ini sang pulo ka station kag may kanya-kanya nga senaryo, real life emergency nga senaryo o base exercise ni siya o tawag sa mga shooting incident, hostage situation scenario, vehicular accident scenario, mga bomb threats, kung gaano gid ka ready kag prepared ang aton nga mga kapulisan diri sa city when it comes sa mga emerhensya kag mga incident nga nagkatabo sa palibot ta. So sa natabo nagiging champion ng aton nga station to because man ini sa sa mga tao nga naton diri nga hindi na inibag-o sa ila bisan sa mga naga-schooling pa lang sila or naga-apply sila sa mga pulis nila, balaan na nila ang mga senaryo nga ini. So kumbaga, daw gina liwat-liwat na lang ang mga mga exercises para continuous kag ma-align sa sa operational agenda ni Chief Philippine National Police natin, si Police General Jose Melencio Nagpatis, nga gina-aim niya to strengthen the operational procedures and command management kung may mga emerhensya o incidente nga nakatabo sa UARTA. Okay. Sa bahin sa police station number 2, ano ang senaryo nga inyo siningagin na undergo Captain Cuesta, sir? So sa bahin sang police station to, ang amon nga nagabutan niya nga senaryo amo ang shooting incident nga natabo.
So mayara sang do kasubong simulation exercise kag gin plastar nyo dito kung paano mag-responde and ano mga follow-up investigations? Yes, ginaplastar kung ano ang dapat nga himuon, kung ano ang dapat nga pasunod, basta nga ma-file na ang kaso. Okay. Usually, sa mga amo sini nga mga challenges, Captain Cuesta, sir, ginapatigayon ini sa isang iniya kalugar, particularly, kag may naga-observe nga mga official from Iloilo City Police Office? Yes, ginapatigayon ini sa isa ka lugar o area kung di nyo gusto ibutang, do kami man lang din papili gani kundi ng area nga amo niya pag iksinahan. Kay siyempre do budlay nga diri nga daan sa city do busy kag masako, so dapat dili makita makahamper sa mga aktibidades kag lalo na sa mga traffic. So kami ang papili sa area namon para maano ang mga naton ang mga officer naton halos tanan sila ara gid sila naga audience kag iba gani mga judges pa naton kag sila mga rate kung tama ang gina-execute kag gina-ubra sa aton nga mga kapusilan sa ground. All right. Isa man sa makabig naton nga accomplishment mo pag assume office mo dira as Chief of Police ang Police Station 2. Nagligad sila, interview ko si Police Major Sheila May Sangrines kag he made mention sa Police Station number 2 nga dako ang contribution sa sining pagpangdakop man or ginkasa sini iyang anti-illegal drugs operation, Captain Cuesta? Yes, pasalamat kita sa mga tao siyempre nga nagadugang kid sa mga intulid regarding sa mga aktibidades nga mo sina kay kinahanglan naton i-monitor anay kag i-validate kung tutuod gid man nga naga-engage sa mga tao nga sina kay kami diri sa police station to tamadan man kami mag dakop o maguba sang pangabuhi sang tao nga wala man lang nilising sala kag budlay magpatok-patok kay kinabukasan sang pamilya ang nagataya dira. So kami monitor kami sang maayo kag very gid ang tao naton diri very engaging gid pag abot sila ng mga butang kay trabaho naton kay wala kita sing tawag diyan tapinan o tipigan basta mabalaan natin nga naga-engage sila sa amo sila ng butang, definitely kasagid sang Okay. Nabutang man sa spotlight, Captain Cuesta, kay duhagid ka mga insidente man may kang tanan sa magkarelasyon ang police station to kag ang latest to isa ka mistra kag manunudlo kag overseas Filipino worker. By the way, kumusta na tong kaso, sir? Na-resolve na giman to? Ang tong una nga kaso do permi gani sina do Lapas district ang damo siguro sang mga lodging house diri pa siguro diri gid nila dalaan nila nga mga kalaguyo. So ang una nga incident natapos naman nakapiansa na ang both parties kag sa korte na lang siguro sila magpilitay kung magpatawatay man sila sa ilang mga irog dira wala naman sila sing mahimo siguro party sila pero ang ikaduha nga ni nag-file naman sila sang bail, nakabuwa naman ang both parties. So ato na lang pag-ambantabayan kung posigido si husband sa pag-file sang kaso sa iyang misis. Kaya ang isa ka misis dito do pinatawad naman niya nga mister kay do first time na natabo man sa iyang. Alright. Daw medyo damo event dira sa distrito sang Lapas. Anyway, sa paghatag man sa Chimpo diri sa Bombo Radio, madamo inga salamat kag once again congratulations sa Captain Cuesta, sir. Welcome gid kag madamo gid nga salamat Bombo Champa sa
imo nga programa sila nga udto. Alright, there you have it. Si Police Captain Jimmy Lacuesta, ang Chief of Police sa Police Station na number 2 sa distrito iya sang Lapas. Di kon kutob sa mga respondihan insidente nga nagakladabo sa distrito sa Lapas, ti makambal man kita nga madasig sila sa pagresponde. Rason nga ti sa sining patigayon nga labing una nga enhanced managing police operations, hindi lang kay sa practice, hindi lang kay sa simulation na exercise, kundi makapila naman ka beses ni nga pamaturan na sa police station na number 2 ang ilaman sini pagtungod sa ilang trabaho kag responsibilidad. Sa aton sini nga mga kauturan, hindi lang kay sa mga kasubong sini iyang mga krimen, lakip na dinay mga kasimanwa ang pagtutukman sa anti-illegal drugs operation. Na-mentionar man ni Police Major Sangrines nga Police Station number 2 under Police Captain Jimmy Lacuesta ang naka-contribute sang dako sini iyang recoveries, no? Sa bahin sang illegal drug activities. Sagin kasaman sini nga mga buy-bust operations ti padayunon lang sa aton sini mga kapulisan ang ila sini nga maayo performance, hindi lang kay sa bahin sa police station number 2 kundi sa pangkabilugan, no, nga napulo sini kay stasyon sang police diriya sa bahin sang syudad sang Iloilo under sa pamunuan man ni Police Colonel Wilbert B. Parilla. Kag hindi lang kung tani mga kasubong sini nga mga Excel paginangaton sini kapulisana, kundi sa iban pagin sini nga mga sahi sang aspito bla. Sa pagpangalagad man diriya sa bahin sang syudad sang Iloilo. 13 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby kay checkeron man nato ang linya ni Mr. Nestor Canong, ang head sang Task Force on Moral and Values Formation. Matapos nga ti conduct ini sila sa nga ila sini iyang regular nga pang-chekyar sa mga establishmento komersyal, resto bar, nightclubs kag iban pa nga mga balay kalingawan. Kag diri banwa mayara sang tatlo. May tatlo ka mga nightclub nga wala makapresentar sa nga ila sini iyang mga bag-ong business permit. Silingon 2026 sa business permit. May kang tanan sini stricto sa karon ang local government unit o ang city government sa pagpasiguro nga ang tanan sini iya nga mga naga-conduct sa nga ila sini nga negosyo sa syudad sa nga Iloilo ang nagakadapat mag-comply gid. Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa, di may warning na nga papanahog man ang talatapan sa Task Force on Moral and Values Formation. Agod sini banwa iya nga ma-comply sa nga nasambitan sini nga mga establishmento concerned or establishmento komersyal nga concerned. Ara na si Sir Nestor. Sir Nestor, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Mayong Udto, Bombo Cham, mayong Udto sa tagpalamati sa iyong bantog ng programa. As far as the information is concerned, nga nakalabot man diri sa talatapan sa Bombo Radio, is it true, Mr. Canong Sir, nga may tatlo ka mga establishmento komersyal, particularly mga nightclub, ang napaslawan nga magpakita sa ila sining 2026 sa business permit, Sir Nestor? Amoy na ang gagwa sa aton nga pag libot-libot kagabi tubtob kagahon kay mga schedules kita, mga night nga mga entertainment, mga centers ang aton ginlibot kagabi. Nambal mo na gani mga bars, resto bars, nightclubs, kag iban pagidira nga mga balay kalingawan, balay palahuwayan nga ginamasyara naton para ma-secure naton kay natapos na ang renewal sa aton nga business permits. That's why gina-verify gid naton para napasiguro ta nga ang tanan nga mga negosyante nga diri sa sa Iloilo nagatuman man sa ilang obligasyon nga kada tuig dapat ma-renew nila ang ilang mga business permits para nga makabulig man ang ining mga taxes nila, ilang mga fees nila, makabulig man sa aton nga mga dugang nga pondo para sa mga proyekto sa siyudad sa Iloilo, Bombo Cham. Apan na confirming nga wala sila iya makarenew sang business permit, ano ang mga possible penalties nga tubangon sining mga nasambitan nga establishmento?
naghatag na kita sa ila sang final warning para nga at least maintindihan mo nila nga kaduha na kita ma-share sa ila. Naghambal sila nga on process pero ang aton ginapangita kung ano mga dokumento nga na himos na nila kagagagwa nga dira sa atong business permits in licensing division sa kay Sir Norman Tabod mayara sa ginahatag nga daw iya nga daw slip nga pakita dira kundi nakalabot ang ilang mga pagproseso. Why kita may nakita ang ilang ginambal nga on process na. That's why nangatag kita sang warning sila kay nag-advise sa ilang Lunes early nga mga hours sa Lunes alas 8 masira nila kay kung hindi maghatag kita sa rekomendasyon sa kay Mayor Raisa Treñas ng hindi mga establishmento kung padayon nga why gyapon business permits posible nga igapasira sila sini nagulugan sa closure order sa atong lang doon nga Mayor Bumbutsam. Alright, pananglitan abi Sir Nestor no nga maglabot sa punto nga may closure order gid. Kag galuyag sini nila nga magbalik sa ila sini iyang negosyo. May mga nagakaigo bala ini sila nga pinalidad nga nagakadapat sabton sa bahin sa city government kag ano pagid ang ila sini nga dapat timuon para nga makapadayon sila sa ila negosyo, sir. Ang ilagay lang obrahon amo na i-update lang nilang ilang business permits para sa 2026 nga tuig. Bayran nila to kung may mga multa to, kung may mga penalties nga na-delay sila sa ilang bayad. Ang iban pagid ng mga requisitos, ang ilang mga health cards sa ilang mga tinawol, ang taon man nila, pero so far nakita namon do updated man. Ang business permits kilang, tiyan mo ning importante sa nanggid, nga may ara kita nga ordinansa, ang 2007 at 016, nga diriya na pagkit gid, nga basta magnegosyo ka sa siyudad sa Iloilo, himusa anay ang imong business permits before ka mag-operate. Ila renewal naman lang tani, kapos naman lang kay may mga one-stop shop man ang aton nga City Hall. Isa man lang dira nakadtuan, kompleto nga tanan. Hindi gani malabutan 2 ka oras, mahimos naman sila kay renewal naman lang. Ang problema lang until now nga why sila ka bayad sang ilang mga balayran dira. Kaya mo na pangita nga may ara nga resibo na halin sa aton nga city treasurers nga ang ilang mga dapat nga balayran nga mga fees nga mga taxes na asikaso nila dapat sa sining mga tinion Bumbutsam. Kay ti makabig taman nga obligasyon ini isang tagsa iya ka mga negosyante and unfair man ini sa iban nga matutom iya nga naga-comply sa mga pagsulundan na Mr. Kanong. Tama na amo ginang aton permigid na pension day sa ila nga kalaway man lang taon nga tani alalangay lang amo nang gani nga aton permigid na obra fair and square nga gamay man o kung dako mga negosyo sa siyudad sang Iloilo basta ang mga importante lang mga obligasyones nila ilabi na gid ang mayor's license permit ining business permit nga tawag naton asikasuhon lang nila para nga hindi man unfair sa ibanda ang mga katupad nila nga mga negosyo nga sila gagmay gani nagabalayad sang ilang mga dapat bayaran nga buwis pero ang mga dagko nga ibantang mga negosyante sila gapabuyan-buyan tingis kalipat ko no pero ti obligasyon mo ni ti ko nang penalidad sini mapasirhan ka ti dako naman nga uol sa imong negosyo at the same time dako mga problema sa ilang mga empleyado dira nga moadaan sa trabaho nga mapasira ang ini nga establishmento Bumbutsam. Alright. Sir Nestor, i-grab ko lang opportunity siguro nga manghimulso man. Kumusta ang volume sang tawo sa nightlife abi sang nagliligad sini nga mga gabi or sini nga mga sinimana? Kumusta? Halin Disyembre tubtob Enero sa dinagyang ta hasta gid na nagpebrero na sa aton Valentine's nga mga celebration sa mga parawrigata tang mga activities subong do nagkanay-kanay ang aton nga mga nightlife nga mga centers naton. Malaka-laka ang halos sululod nga mga parokyano naton ang gagwa kon gabi siguro na kinapoy man guro kung nagkala hubas ngid man Bumbutsam ang ilang mga buon-buon amo na nga nakita naton nga daw gamay gawa ang nagagwa naton nga mga kauturan ang nagabanding-banding. Pero padayon lang ang aton gapon paglibot upod sa aton mga kapulisan para mapasiguro lang permi. Yang ini nga mga doog, ini nga mga classes ang aton nga mga entertainment centers, may maintinar lang ang kalinog katawhay
sa ang siyudad sa Iloilo, Bumbutsam. There were times Mr. Kanong nga daw medyo hindi gid malikawan, may mga nagaluntad sini nga kinagamo. Sa inyo subungan na notisyaran kumusta hilabi pa during Friday and Saturday night, sir? Dira kita ga tutokid sa aton nga trabaho kaya mo ginang direktiba sa aton ni Mayor Raisa Treñas nga mga weekends, especially umpisa Biyernes, Sabado, Domingo, dira gid ang tutukan ta kay dira ang dagsa sa aton nga mga manginginom nga nagaguluwa. Pero so far sang mag-meeting na kita upod sa atong kapulisan, amo ganina pasalamat man kita sa mga inisyatibo nga subongin na patigayon ni Colonel Parilla nga aton bag-ong hepe sa nga CPO naton itong CPO director nga tuman gid ka stricto ka porsigido ang aton implementasyon, even ang pag-training ta sang mga 100 mga isagatos ka mga bouncers naton nga nagasubong amo nagabantay gid mga frontliner naton in terms ang pagmaintenar sa kalinong kataway sang aton nga mga nightlife centers naton mga nightclubs naton, bars to bars, halos zero nga insidente ay nagakalatabo sa una nga may ara nga mga minaoy, tinubog, may ara nga binaisay, magsama may ara pa nga sa kapilasan iban, may nagakabunaan pa. Pero so far sa kagabi halos why na kita sang may kuha pa nga mga reports sang sini nga mga insidente Bumbutsam. That's why pasalamat di kita sang kooperasyon man sang atong mga bars kag resto bars nga ilagit subong ginahugot-hugot na gid nga hindi na masulit pa ang naglatabo sa nagliligad nga mga binulan nga may mga problema ining aton nga mga balay Limnan, balay Kalingawan sa siyudad sa Iloilo. All right. With this, kag sa tiyempo, ginatag diri sa Bombo Radio, Sir Nestor, salamat gid kag sa liwat, maayong hapon sa imo. Maayong hapon, Bumbutsam. Madamog nga salamat. Deri wavit si Mr. Nestor Kanong ang head sang Task Force on Moral and Values Formation. So, ginapakumplay ining tatlo ka mga nightclubs nga napaslawan nga magpakita sang ila siniyang mga renewed business permit apisar nga nagbalibad nga ini ang on process bisan certification o kung any document sabi from the business permits licensing office why sila mapakita. That is why nga ginisuan sila sang final warning sang nasambitan nga talatapan or talatapan ni Mr. Nestor Kanong. Iti ginapasiguro man nga lehitimo ang tanan siniya nga mga negosyo nga ginapatigayon man diri sa syudad sa nga Iloilo. Kag subong man ti sa mga kabumbo naton na bangod man sa sining pagpatigayon sa mga nagkalinain siniya nga security measures ang mga nightlife destination naton diri so far malinong why sang anuman sini nga mga kinagamo nga nagklinabo. Ina mga kasimanwa ang sandigman sa assessment ni Mr. Nestor Kanong kag subong nga bulan medyo nagkanay-kanay base kunong kinapoy o konti na gini na hamakon mo straight halin Disyembre tuwing 2025 tubtob Pebrero. Asod-asod nga mga events ang nagklinabo diri sa bahin sang syudad sa Iloilo. That is why nga ang iban sini tinagapuro pahuway man siguro 24 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon ri man saton sining pagpangalagad. Management sang gas station hindi mabasol bangod nga nagabase man lang ini sila sa presyo kuno sang supplier sang gatong. Kag ang Department of Energy may mga ginapreparar naman nga mga hilikoton in kaso por kaso nga maggalala pag ang sitwasyon dito ya sa bahin sa Middle East nga dako sini ang balikman in terms naman niya sa presyo sa gatong diri sa pungsod na Pilipinas. Balikan tayo ning mga dalakuan ng mga balita pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas,
cheese kag mga ulutan. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sa Bombo Radio bilang dalang pansang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1, the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang power. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 1 to 7, 2026. Rock songs and many more will all be yours sa Marso 7, Sabado, kaupod ang Val Trouble Band sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto,
Halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang Oras sa Bomborachi, Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bomboray sa udto sa DYFM Bomborachi, Iloilo. Management sa mga gas stations dito nagpabutyag man nga hindi sila dapat pagbasulon kay man nagabase lang man sila mo sa presyo sa mga supplier sa gatong. And while ago to vlog na before mag Bombo Network News, diga ko man to sa inyo kung anong plastada sining sitwasyon sa pagpasakay sa presyo sa produktong petrolyo. No, di sa karon epekto ini sa kinagamo dito iya sa may Middle East sa pila gani ka mga nakitaan sini nato na banwa masami madamo sini ang nagapila karon sa mga gasoline stations nga magpatughong apisar sini banwa iya nga ti mahal na gani ang presyo sa produktong petrolyo nagahingagaw ang iban nga makaangkon man sang kung hindi man supply sini ti paniganay o pananglitan iya nga tigay sa pag-antisipar man sa sining another round sa price increase sa produktong petrolyo. Check naton bala mga balita with the Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Nagpathag ang pila ka management sa gasolinahan kon nga golpihada no nga miara sa sining pagsaka sa presyo sa gatong kagang iban siniti do nagapang abaw gid sini sa presyo sini no sa gasolina kag sang krudo. So based diri sa pangusisa naton Drake sa may banwa sang San Miguel kabalo mo gin check tani kinamo ang mga presyohanay sang gatong ang medyo taas diri sa may hibawan pabiya na no ang krudo to yan nagadangat na sa 80 pesos ang kada litro sini no pero sa iban sa nga area ka nga diri sa may hibawan sur kag norte sa may Mandurriao ang krudo nagadangat sa tag 69 no 69 pesos ini ang kada litro Bombo Champ kagabuman diri sa may area karon sang banwa sang San Miguel ang presyo nila ni sang krudo nagalabot sa tag 70 plus no ang kada litro sini kag sang gasolina gasunod man no taga ara man sa 70 plus ang kada litro sini sang gasolina isa gani ning gasoline station ang yadri karon sang Petron no sa gin-check naton adre sa may area sang banwa sang San Miguel Iloilo no ulunhan ni sang ila sining market nga old no sa sambit sini karon nga banwa sunod diri kay Ma'am Charmy Sabido ang supervisor sa sambit sa gasoline station yagin pahayag ang ila sining gasolina nagadangat na sa 72 pesos 72 pesos ang kada litro kag sang krudo nagadangat sa 75 pesos no 75 pesos ang kada litro sang krudo so no sa natungdan isa sa mga rason no kagati di man sila mabasol kay ang ginasunod Manila sini nga presyo amo ang halin sa supplier Bombo Champ no ti sunod sa tungdan kung ano ang presyo sa ila sang supplier sang gatong ti hindi man kuno pwede nga makapanubo sila kay basi maperdi no so mo man ang hampang sa mga negosyante nga kung pilato ang ginbaligya ti patungan nila da no para makaginansya man sila no ti kun mahal ang release no nga supply sang gatong sa ila ti ang man ang presyo sini mahal man no kung medyo timbuok man ang presyo sang gasolina kag sang krudo no
dugang pa sang natungdan ang isa sa mga ginalantaw sining nga ngandong nag-gulpihadaman ang pagsaka bangod sa sining presyo, no, kun sa sining supply sang krudo kag sang gasolina kay ang ila kuno gali nga stock nga ni bag-o na kay ang iban may naghambal nga base sa iban gasoline station bla mga old stock pa na tapos ang presyo sini do ginahampang-hampangan lang na sa kasubong sini sa world market so sa tungdan every week naga sila no patughong sila no nagapakarga sila da sa volume supply sang langis no sa aton sila nga mga kabuti so sa iya kada semana mo na nga change sila kag bag-o ang supply mo na nga ti ang presyo niya nga makita sa world market amo man ang naga-apply sini karon no sa aton sila nga mga merkado publiko kun sa mga baligyaan sang gasoline station diri sa may probinsya sang Iloilo, Bumbudsam. Aminado man no ang natungdan nga ti gamay lagid man ang customer kay man ti iban sini amo gani nagapangita no sang do medyo mabulubarato. Actually ang diri sa may Petron sa may San Miguel medyo bulubarato na ni gani kumpara dito sa may hibawaan pabiya tong ang krudo nila to nag-80 na no ang kada litro sini Bumbudsam. Ti so sa natungdan hindi naman mapilit ning iban nga nagapangita sa nga diin sini nga barato no agod nga ti makaginansa man sila sa ila sini nga kinanglanon sini sa nga gatong Bumbudsam pa mo na nga ti suno sa natungdan kisa kun sa isa adlaw dili sipon lamang mga customer nga nagabakal sa ila sang krudo kon sining gasolina. Aribla ang naging kabahin sang pahayag ni Ma'am Charmy Sabido ang supervisor sa mga interview sa Bombo Radio. Ang mayong aga ang sa krudo sir do gamay-gamay lang gid ang gabakal kay ti syempre ang mga farmers do gaano man sanda nga ano kay tama ra gid ka mahal ang diesel pero ang premium do same lang man gyapon pero may diyan gid nga customer nga nagapangita gid sa barato ka presyo di kami kami ti mahimo kay ang ball na supplier mahal man syempre baligya man namon ti mahal. Okay, bali subong pilang presyohan nanyo sa gasolina kag krudo ni ma'am. Ang sa gasolina, 72, sir? 72, no? Per liter? Per liter. Okay. Ang sa crudo ta? 75. Ang crudo? Oo. Okay. So, muna do, okay, nagwamang mo ng presyo, anay? Oo, pero wait takman, sir, kung basi masaka, pa dyan next week, hindi takano, kay ti ang presyo talaga hindi tamano, kung piragid ba lang mabol naman sa sunod nga delivery naman sa supplier. Kaya nga mo nga presyo talaga bago nga delivery bala, sir. Okay. Hindi pa daan kay ang amon nga pundo sang una sang ligad pang semana na ubos yung sir mo kaya amon tangke do sakto-sakto lagi sa isa ka semana bla sir pundo na. Okay. So bali din ang supplier nga ni taga Iloilo, taga Manila. Why ko sir idea kay ang tagyaman lang ang ano kang delivery naman bala. Pila ka litro ning inyo nga deposit nga ni ma'am? Ang sulad ka tangke. Why ko depende sir kay ga order man si Sir God for 3 days, 4 days, why man kami nagapundog kang good kiti syempre ang kwarta mo pundo man diyan sir. Kung pira lang man gid ang makwarta kang tagiya mo man lang ra ang pwede na ma-order kag mapundo di diyan. So kapon damo nagabakal ug tingob tutughong. Ay sir actually mga motor man lang diamon ang mga diesel gamay-gamay man lang ang mga truck abi kag ang mga umaga ni sir do tag isa lang man ka container tag isa ka libo ti pera man lang isa ka libo to mga 13 liters man lang. Okay. Why man ti nagapangita ang ating guro sir? Basta gapangita pa isa na mas barato ti nagabaka. Nabatian diri si Ma'am Charmy Sabido ang supervisor ni karon sang sambit sa gasoline station dira sa may area sang San Miguel, Iloilo. Gin check naton gani no Bumbudsam kay ang information kahapon kung kay nakaaga nga daw may ara tag 83 no ang kada litro sang krudo nga ginabaligya no dira sa may Banwa sa San Miguel dira sa may Petron dira sa may sa may unhan lang sang market 70 75 ang kada litro sang ila sini nga krudo. So dara sini do makita sa merkita sang baligyan na sini mato lang isa ka gasoline station sirado. Na mutong impulot bangkot ato giling bado ikbalo ko sa sila nagsira. Bumbudsam kun dugay na o kun mag-ulang kay bangod sa sining
no sining supply karon na bangod nga naglimit sa supply amo isa sa ginantaw sining rason nga nagtimbuok no ang presyo karon sang gasolina kag sang krudo diri sa may syudad lakip man sa may probinsya sang Iloilo. Magluwas Ang nanirado ni sa probinsya ni Jobs? Dira man sa San Miguel. San Miguel, okay. Basi ko doon din is laki digim pagkakas sa to nilang mga signage no. Doon di mo nang identify kung ang gasoline station to, Bumbucham, sa aton sila nga mga kabombo. So do posible nga do si madugay naman nga nagsira. Nagsira sila. Ang ining nasambit sa karon nga gasoline station Bumbucham. Tinaka depende na no, although nga kung lang taon mo subong, ang iba na binakabakal na mo, amo nang makita mo subong, do hindi magitantok damo nas magasolinahan. Pero luman tani mga next week siguro maubos na balik naman sila. Bisan mahal ti ang tawon na yan, mabakal gid na mo. Bumbucham kun kinanglanon gid sang ining gasolina kag sang krudo, no? Sa aton sining mga kabombo. So sa dugang sini na katigayon kita dirihon nakapakigaangot sa pila sini ka mga concern no especially sa sining mga apektado karon kay isa sa ginalantaw nga lubos nga apektado ini mga jeepney driver sa aton sini ka mga kabombo kay manti siyempre ang ila sining arkila dra pag ginakuha sa pagbiyahe kay at the same time ang ila sining ginatughong no ti doble doble burden gid sa mga driver ta ang ining pagsaka sang presyo sang krudo no ti subong pila subong krudo nagahamboy siya sa tag butanta 75 no 75-80 ti next week dumatsaka sa 15 madlagan sabi ba mga 90 na no 95 siguro 90-95 sini ang posible sining presyo na sa kada litro sa masunod sining semana Bumbucham. So isa diri sa natigayon tama pakigangutan ang driver sang jeep kung anong epekto ni sila kay next week ginalantaw may big time oil price hike no. Suno kay Jobert Octaviano ang driver ni sang San Miguel Festive no and vice versa sining karong ruta. Yagin pahayag nga ti kangay sa iya kay nagaarkila siya. Ang arkilasa nito nga no 50-50 sinasang tagiya pero ang gatong ti iya na kung paano niya nga ma-sustain ang kinanglanon sang salakyan nga ti may dapat may gatong may krudo gid na Bumbucham ti bangod sa sini pagtimbuok sang presyo 70-80 hamboy sa presyo hanay sa kada litro ang ginobra niya kuno gatipid lang sa kay may may kabataan pa sa ginapatuon high school kag elementary. Ti sunod sa natungdan, sa una kuno kun magkaon siya duwa kag tunga mo, no? Duwa ka cup kag tunga ka cup sang rice maubos. Subong do naglimit na lang siya do isa na lang kuno ka rice, isa na lang kuno ka cup ti nalawglahog tagading ko basi amo na ng pag-slim mo blahaw. No? Hindi sa mag-slim sa paglubag ka manubila basi mas slim sa kapag limit sa pagkaon sa rice. Bumbucham ti yung yuho man in driver So no sa natungdan isa na sa mga pamagi niya kay kun hindi sa magtipid at wise siya sang may madala pa uli kay bala mo after yan akong biyahe no dira sa may ulunhan nak Banwa gamotor naman siya pakadto sila to sa biting barangay tiga hapit kinaknos tinda bakal sang bugas sang pwede nilang masudan kag same time ti balon sa makbataan Bumbucham tag sin gina kuno balon ka bata niya mo kada adlaw ti plete pa nila kag pamahaw panyaga no so dapat ma-sustain no kag hindi manubo sa 200 pesos sa makita sinis kada adlaw sa pagbiyahe ti kisa kuno kun do praot ang mauli niya na tag 200 pesos lang no husto lang kuno inog balon sa bataan ti way nas nagbakal sang bugas kag sang sudan Bumbucham kay ti kun gabiyahe ga panyaga siya ga pamahaw. No, ating diskarte niya lang, dala na lang siya ma-adjust, matipid na lang siya sa pagkaon para kung paano nga ma-maintain no, ang pag-sustain sila sa kinanglanon sa nga sining pamilya. Gin taman no, gin hambalan taman kay ti may ayuda man ang government mo, no, do kina kaagad to nagambal ni si President Marcos nga padasigon ang ayuda no sa mga drivers ang apektado sining pagsaka sa presyo sang gatong. Kaling sunod diri kay
Sir Jobert, okay man na kuno makatapin-tapin, no, makasapin-sapin sa ila, pero pamangkot kung saan kunom tupa, no, ang ayuda para sa ila sila nga mga apektado. Ari si Sir Jobert Octaviano, Bombocham sa may interview diri sa Bombo Radio. Ito lang na eh. Paano mo na limit? Budget mo lang eh. Kung ano blaklan mo to eh. May lang na akon kay wag ka panigrilyo kapag ito eh. So na pila ka rice mo, boss mo? Taglambot duwa eh. Duwag tunga eh. Iso ba? May isa na lang. Isang tunga. Okay na. So limit ka lang na pati sa Sudan? Limit lang na pati sa Sudan eh. Kung pwede ka bakal tunga. Tunga na lang na eh. Tido may ayuda man ang government ako no, sir, anong mambal mo? Iway pa man. Dili pa man na. Basta gobyerno madiligid na. Why pa no? Gutumon ka na yan, tes magabot na. So nung sarang mong mapalabot, abi nga ano do mapadasig, ano? Mo tanay kung mapadasig nila eh makasapin-sapin malang gawa gamay lang. Antes dugay pa basi ko. Way gidi. Matalaban guro mauntat na lang biyahe man ko. Ti way ka maning kamon gyapon kung sige-sige biyahe mo gasolinahan sa gasolinahan lang makadtoy mo nga nitaan. May ayuda kamukon one time lang dokiman si mo na makasapin-sapin po temporaryo lang hindi ko magsigi-sige tang pira ka bulan sa kagatong ti way man gyapon no. Agi lang man. Si Jobert Octaviano, driver sang San Miguel nga jeep Bombocham sag ma-interview diri sang Bombo Radio. Ti suno sa iya ti amo na ang lubos nga apektado si Lagid kay ti ang operator mayo man kay operator nya kuno kay intindi man no kay kon kisa di gini kalabot tas boundary mo kay malamo do 800 ning boundary ti kisa sa 700 lang ang mahatag sa niti gina-accept man no way man kuno do naga-demand gid kay intindihan makano ko sa driver nga akon sang konduk ang operator nga ang income sa bong medyo puraot gid no kay ti tanan didto nagadiretso karon sa presyohanay sang gatong no Bombocham gapili man sila kuno halin da San Miguel damo maknong gasoline station magyan mo sa Mandurriao ti ko din sila makita nila nga medyo nobo-nobo dito na sila patughong na kung paano nga maka-save sila sa gatong sang ila sining daily needs sini kay sa isa kadlaw ang jeepney nagatughong ni sang tag 20 litros Bombocham no ang ila sining ginatughong ti kon mag 20 litros ang tughong kung magsaka lang sa tag 5 pesos ang kada litro bati mga 100 pesos gid no ang buhin sa ila sining daily income amo nang ginakabig nila nga dako sining challenge ining pagtimbuok karon sa nga presyo sa gatong sa pila sining ka mga gasoline station sa syudad kag sang probinsya. Bombocham. All right, ti may pipilaman kita gani ka mga nabaton na diri nga information nga may mga pila na ka mga sabahin sang transportation hilabi pa sabahin karon iya sang aton sini nga mga sakayan bala. May pagsaka na sang plitihan, may anunsyo sa pagpasaka sa plitihan. So definitely by next week Bombo Jomar lauman ta nga base kon may movement man sa mga plitihan although nga ti bantayan na lang na sa gyapon kay ti Sabado subong or base sa Lunes mapagwa man sang mga adjustments sang Land Transportation Franchising Regulatory Board dugang naman sini iyang mga palasano na sang ordinaryo sining Juan de la Cruz ining epekto man sa gulpiada nga pagtimbuok sa presyo sa produktong petrolyo but naghambal diri si DOE Secretary Sharon Garin nga ang pasakaay or movement sa presyo sa produktong petrolyo Tuesday na nagakatabo. Tuesday ina gakatabo. Hindi po silingon nga pagka amo sining sitwasyon buwas siya mapasaka ka na or sa kung saan mo gusto. Tuesday ina ginapatuman. No? Basi may iban lang nga magtiaw-tiaw sa mga kabumbunaton gilayon nyo sining i-report ipalabot naton iya ipabumbo nyo diri kay palabot naton sa talatapan sang tiglikom sa Department of Energy. Kutob lang anay dirang balita nga kwaong ko Bombo Jomar hawidan ko ng iban. Salamat gid. So na Bombocham no ang latest ni karon nga pag-checker naton sa sitwasyon sini kag presyohanay sang krudo kag sa gasolina address may bahin sang probinsya sang Iloilo. Dugang nga balita bantayan sa ban nga public affairs program
sang Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Ti saton sinikaron niya nga mga kabumbo, amo nang pila ka mga balantayan man mapuro pinuot man, pero ti sa gyapon lauman naton nga sa labing madaling nga panahon magtahaw-tahaw ng tensyon dito yes may Middle East para nga magbalik nas normal kay mag-amu sini Banwa sus Maria Kagusip po hindi naton mapinsaran kung ano pa ang worst case scenario nga posible nga matabo. And speaking sa worst case scenario sa aton sini nga mga kasimanwa ang Department of Energy diri Banwa mayara man sang patigayunon sini nga preparasyon standby bala kay checkeron man nato ng linya ni Bombo Pauline Piliora may kang tanan sa pahayag sang Department of Energy nga ini sila ang nagapreparar sa moderate to worst case impact sang kinagamo iya dito sa may Middle East sa gyapon in line sa sining presyo sang produktong petrolyo kag iban pa iya nga mga maapektuhan sini bangod man sa sining krisis nga ginapangatubang sang makabig naton ti kutob sa mga apektado nga mga nasyon sa sining kinagamo sa tunga iya sang US, Israel kag subungman Iran sa aton sining mga kasimanwa mga kauturan naton dito iya sa may Middle East gani Banwati may panugyan na to humalin pa sang umpisa ining kinagamo nga magpabilin sa tagsa sining kasulod sa puloy-an. May mga international correspondent man kita iya Banwa nga nagpahayag ngati sa ila sini nga ginatrabahuan padayon sini iya ang obra padayon ang mga hilikoton sa aton sini makasimanwa kang hindi pwede nga mapauntat to di ang mga ginapuntariya man lang kuno sa pang-atake amo ang mga US base sa aton sini nga mga kasimanwa sa nagalinain man sini nga lugar dito iya sa may Middle East as retaliatory attack sang Iran. 53 minutos na ang nakaligan sa takna sining nga launa diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Check naton this time balita ni Bombo Pauline Piliora. Bombo Pau sa report, please go ahead. Siyang ginapreparahan sa Department of Energy in posible na moderate to worst case impact sa sining kinagamo sa Middle East sa presyo diri sang gatong kita diri siguro ang supply bombosyam. Attorney Sharon Garin, ang Secretary sa Department of Energy, kadrigin pahayag nga gipasiguro sining hustuhan ini ang supply isang gatong moderate ang presyo kag ginatunaan kung posible ano ang ayuda nga mahatag diri sa driver kag mga manguman naton nga kung sila gini ang matamaan man sa pagtaas man sa presyo sa gatong. Una na ito nagpahayag ang Department of Energy nga i-diversify Manila ang oil suppliers. Nakip na din nga na-consider ang pagkuha sa other regions like Asia Pacific as well as countries like the United States and Canada, and ma-reduce na rin ang pag-rely na to suli sa Middle East. Sabi mamacham tagamo to ang staggered nga fuel increases nga hindi balaya gulpiada ang pagsaka man diri sa presyo sa gatong kundi amat-amat lang kuntani suno man diri sa Department of Energy, and at the same time aton diri sa mga local government units may ara naman sa fuel subsidies like diri sa city government sa mamacham. So pahayag diri niya ang ginanglan man diri bantayan amo ni subong ang gipahayag or una na diri gipahayag pat duty nga ibantayan gid i-police gid aning mga gas stations nga nagapasaka man diri ang presyo sa gatong kada adlaw kay dapat isa lang ni kada isa ka semana, and may mga measures naman ini ko know so far ang Department of Energy nga i-monitor ang kada gas station. Actually ang nakatalala dito nga gihambal nga may ara sa task force to monitor the gas stations diri
locally diri sa bilog or sa bugos man naton nga pungsod Bombocham to make sure no kay may iban diri nga nagka-coordinate na according to gani kay Attorney Sharon Garin nga nagapakitanggot man ini sila sa kapulisan naton and actually even no na mga iban pa mga government agencies din naton offices para masiguro man diri Bombocham nga wala sa mga kapasaka sa adlaw no sa presyo diri sa gatong weather sinentimos paini siya Bombocham and ini man ang hindi man so far no iduyag na i-anunsyo ang mga worst case scenario diri abi kay wala pa man nagkakatabo apang iba siguro ini sang ahensya sa ginappreparahan na sang Department of Energy sa aton diri nga Philippine government kay padayon man diri ko nagalaga pakig-angot kay pwede man sila lagi pakikita kay President Bongbong Marcos sa tunga diri no sang fuel crisis diri sa aton sa bungsod Bombocham. Ipapati pala naton ang aton nga interview kay Attorney Sharon Garino, Secretary sa Department of Energy. Yeah, we have many long-term strategies naman. We have to ensure that we have enough supply. We try to keep the prices moderate and what is the ayuda to the drivers and the farmers. We've been meeting with the President constantly and he has directives already. So we're preparing for moderate or for worst case scenario. I don't want to announce the worst case because it's not yet happening and we're praying the best, but we are preparing for the worst also. So we'll announce it as we go, but there are already measures that we are taking, like creating a task force for monitoring the gas stations. All right? Bombocham, si Attorney Sharon Garin ang Secretary sa Department of Energy. So, napangita diri sa alternative fuel sources outside Middle East. But then, initially, diri ka na sa pagpakig-angot diri natin, wala man natin ginapangunahan. Hindi man gani gusto sa Department of Energy nga pagpagpaan man diri ang aton man nga mga kauturan diri man sa bugos nga pungsod nga kung ano na balag masiling natin alarming no ang nagkakatabo ati bugos na kay apektado ining pagugosyan man nakit may diri abi ang aton nga restrictions na daw na tanan pero may ibang kita nga na istorya siguro kalin diri sa mga transport groups naton Bombocham at iniaran at sa ibang gina-consider no nga magpasaka man diri sa presyo sa gatong Bombocham but then ang local government units na particularly kay diri sa initially lang no sa probinsya sa Guimaras kinatun-an man nila na for example mga subsidized no and other man diri nga mga probinsyahan na kapag sa probinsyahan sa naton diri sa Western Visayas pagkagina sa pag-istorya diri kani naton sa mga fiber boats no or sa mga units diri sa mga pagtiya sining mga fiber boats sa probinsya sa Guimaras biyahe diri Guimaras dili may per sa Bombocham they are considering nga magpasaka diri sa nga presyo no or sa fletehan pero kay hindi pa nila basta-basta na ma-implement kay kinahanglan man sa 15 days notice kay kinahanglan gid sa approval alin man diri sa local government unit sa probinsya sa Guimaras and kasi hindi man lang inisubing ang mga taga Guimaras or Guimaras mo diri mapektuhan ko ang mga nag-travel man diri pa kanto pabalik abi Bombocham and ang epektado gid diri ang nagabiyahe man sa masagadado nga tagibiyara kita nga nabaton man nga mga reports no nga may nagtaas na diri nga mutahina kay Bomo Jomar ang sa gasolina but then may ara kita diri nga ibang nagtaas na ang lete Bombocham pero may nagani ang rason diri is nagtaas na diri ang presyo sa gatong but hindi ini so kay wala pa ba matik effect pa ini siya sa masalig na semana Bombocham. All right. Ini si Bombo Pauli, TV Piliora, this is Bombo Radio, Philippines, the number one and the most trusted source of information sa radio. Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora. Di kabay pa pangitaan sa mga nagakaigo sining nga medyos posibles sang aton sining nga gobyerno ang subong lang taon ta sini Banwati makakulugmat nga sitwasyon ini hinabulobanta nga by next week ang increase sang presyo sang produktong petrolyo mga napulo gid ka pesos no sa aton sini nga mga kasimanwa di magamo sina kung magtag 50 city pila na subong 56 60 59 kung maglabot ang pulo ka pesos nga increase ba usus Maria Kagusip Bumbukris no tag 69 na ya ang
litro sang gasolina. Tag 73 na ang litro sang krudo. Sa bagay gani sa iban sini nga mga kabanwanan amo man ang kibot sang pila naton nga mga kasimanwa kay may mga taga 85 na tuya ang 80 rather 80 ang litro sang krudo. Kagapon pa lang sining adlaw may ara na tuyang 75 pesos ang kada litro sang krudo. Tughong ka 2 ka litro 150 por Diyos por santo. Di sa labing madaling panahon dapat pangitaan sa mga medyos posibles ni sang aton sining gobyerno. Hindi kay kung ano-ano lang dayang mga band-aid solusyon. Bisan na band-aid solusyon makabulig-bulig man ina pero may ara pagid sang dugang sining mga lihok nga may makahatag sang kasiguraduhan sa pungsod na Pilipinas. Ngati hindi kita mag-igod padanglitan may mga kasubong siniya nga magkalinabo sa iban man sini nga lugar ngati labing apektado gilayon. Una nga makabatsyag gayon sa nga tayog ang pungsod Pilipinas gid. Ang iban nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa iban Sinmanusim Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 1 to 7, 2026. Rock songs and many more will all be yours sa Marso 7, Sabado, kaupod ang Val Trouble Band sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Pilipinas, mga kabombo, it is now 11 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine sa Sabado nga edisyon. Sang kahapon lamang program, it's the 7th of March 2026. Kag of course, batyagan tanagid ang pagtagiti sang init. Summer is real, ari na gid, kag Lenten season na kita of course, no? Lain gid ya ang kapaang nga aton mabatyagan kung Lenten. But anyway, sa siningi nga hapon, kumusta ka mo? Tinag-road trip pa ka mo? Most probably affected, no? Mga lagaw-lagaw kay tiyo, gatimbuok na yang presyo sang langis. Anyway, mas better to stay at home, why gasto or less gastos. Diba? Anyway, sa sining nga hapon, mag-interview kita sa aton nga winner. He is not here. So, malakat kita dito sa Metro Manila because ato to siya. Kaya nag-process na siya sa iya nga papeles because magabalik na siya sa pagsakay sa barko. Isa siya ka seaman nga nakaagi. Sang high school siya. Layas-layas. Ano ay hano? Ano nagasulod sa ulo sa isa ka bata nga naglayas nga why siya sang sapaan diri kag ano ang iya mga survival instincts. Hibalaon nato nina mga kabombo sa pag-interview naton sa aton nga winner si Mark sang Tigbawan. So welcome na diri sa kahapon lamang program kaupo ninyo si Tita Regine. Ari na ako nga pagbabati sa aton nga ambahanon para sa inyo tanan from Ferdinand de Madura. Be yourself. Good afternoon. Welcome sa KLP. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why
must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. Oh, just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Ferdinand de Madura. Beautiful song, Be Yourself. Right, the opinions of others. Hindi nyo na business. Anyway, 16 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, let's check if ready na ang ating winner, si Mark sang Tigbawan nga ato subong dito sa Metro Manila. That's why nga through video call ang ato nga pag-interview sa iya sa sininga hapon. And sa mga letter senders naton nga nabasta sa sininga simana, well, you know the routine, no? Isa sa inyo ang ato nga maging winner. Ina ako nagpadala ka mo sa story ninyo kag nabasa naton sa sininga week. 1,000 pesos nga cash prize ang nagahulat sa aton nga winner. And to those nga may araman nga mga istorya, ginaimbitara ko gid kamo, share man, padala man, sulat man sa inyong mga stories. Pwede ka mo ka padala diri 2 ways, through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan. And then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ang iban, nagalagaw-lagaw diri sa syudad, so dala na lang. Hulog sang ilang mga letters. Ang iban, kung may mga friends, especially sa mga banwa-banwa, kung may mga kilala or mga friends nga may kaladuan diri sa syudad, ginapasabay na lang ang mga stories. Kag of course, nagalabot gid sa aton nga mga kamot. Well, right now, mga kabombo, he's here with us already, joining us through video call. Ang aton nga winner, si Mark sang Tigbawan. Good afternoon, gid sa imo, Mark. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Right now, ara ikaw dira sa may Metro Manila. Anong imong ginahimo dira? Actually, nag-medical na ako sa standby for training next week. So magsakay ka na gali naman balik? Oo, at the end of the March. Hopefully. Ikapila mo na ini nga sakay? Mga 6 times siguro since 2019, I think. Okay. May family ka na, Mark? Single. Single and ready to mingle. Anyway, sige, first year high school ka, kinangin kabahin sa kabuhi mo, siling mo ang Bombo Radio. So after mo nga nag-graduate sa grade 6, pwede na ito may baluan paano ikaw nakapa-enroll sa high school, kag paano nga nakahatag ini sang problem para sa imo kag sa imo nga ginikanan. So bali grade 6 ako, ang balangutod ko nga sa Tibaw National High School ako na eskwela. So, ang nanay ko that time, may magulang ako nga nagapanman dito sa kay tita, sa principal nga na, sa pagawagan na to kay tita. So, si tita nga na, ato man ang magulang ko sa iya, graduate na siya. So, that time, ang akong magulang
graduate na siya, manugali na to siya, mag-college na siya mo. Ako na naman mamubulos. So bali ginahimo that ka mo time, nga school boy, doon mo na. Yun na pa eskwela Oo, ka parang mo. amo na. Okay. Parang amo na. Kay kalayo gid no, hambal mo sang inyo nga balay from the school. Actually, Pinagidya ka 8 kilometers siya. 8 kilometers siya. Halin from the town of Tigbawan, pakanto sa balay namon gid. Exactly siya 8 kilometers. Wala man sang salakyan siling mo nga pwede makasulod dito sa inyo. Actually, every Sunday lang, do may jeep na silang gasulod lang dito. Pero dali lang man na aga, tsaka sa hapon. Pero kung mag-ulan, pertirang lutak sa una sa amon. I see. So that choice, kundi nga lakton gid ang 8 kilometers nga ina, pakadto pa balik. So anong ginimon sang imong No choice Iloy? ka. Yes? No choice ka gid nga lakton mo gid ang 4 kilometers para lang makasakay ko sa tricycle. Kasi nga nagahulat man dito sa sa Dalum. Kag para sa isa ka first year high school, there is something nga para sa iya guro na ya or sa imo tama ka budlay. Mag-ulan paano na lang, kung tama naman kainit paano na lang, hindi ba? Kag okay lang na kung may mga upod ka, paano kung wala? Tapos pwede pa kung maglutak, grabe gid ang lutak hasta ginaya sa sa tuhod ang lutak, ang agsik ng lutak gaw panghugas gid tis agad de largo ka. Tapos damo-damo ang lutak na nagasulo kon sa largo mo no choice ka. So ang ginobra sang nanay ko gid pa ako na lang ipabulos sa magulang ko dito sa kay tita. Okay. Kay dito ka na sa kay tita mo nga ini, so bale, may mga tasks nga ginhatag sa imo. And by the way, hindi lang ikaw isa, ang iya school boy, kundi nga may upod ka man, kag mga paryente mo man. Please tell us about it. Ang upod ko is isa ka ang classmate ko man sa grade 6. So ang isa babae, tapos ang isa lalaki. So mga professional naman na sila subong. Aha. So anong inyo nga tasks? Anong inyo nga setup? Samtang ara ka mo nga nag-stay sa kay tita nyo nga ini. Bale, ang isa, for example, may task kami na ang dogintunga namon sa tatlo, ang ano nga tawag ni? Household chores? Household chores. Mhm. Ako gapaninlo sa silod, tapos gapaninlo sa sagwa, tapos ay balaan mo higal sang baybay ang balay sang tita. So ginahipid ginanamo ginawalis tingting gila na bala namo na ginahipid ginabala nga hindi malapakan do hipid ang pagkatanaw kag nami ang balay para manami ang balay. Kay retired principal siya dati mo. So do medyo strict si tita sa bahay ni tita. Ganun. Hindi ang asawa ni tita, si tito ang strict, si tita. Amo gani, joke ko lang na sa bahay ni tita. Strict si tita. Anyway, so ikaw naanad ka sa amo ni nga mga ginaubra mo dito sa balay ni tita nga ikaw naanad ka growing up nga amo man ni may mga ginapaubraman sa imo ang inyong ginikanan? Hindi ako naanad sa sulod sa balay, pero sa pamangot sang baka, sang pag-arado bisang una, diyan ako naanad. Pero sa pamangot, giya sa for household, daw hindi gid ako tawag ni? Daw hindi gid ako okay gid bala na. Daw na mag-uguhan gid ako. So lain niya kumbaga ang specialty mo. Lain ang nauyunan mo nga obrahon. Okay. So, bali, kung dito ka stay sa kay tita, how often ka mo pwede nga makapauli sa inyong house? That time, ako pauli, siguro mga once in a month, twice in a month, amo lang na ang ginapauli namon. I see, okay. And may then, case agani, wala gid. So, namingawan ka mo?
Oo, daw na mingawan kami nga amo na bala, everyday amo lang na obra mo ninlo tapos amo na no do parang amo lang na do routine mo lang na bala. Do na do do na miss mo bala ang lugar mo kay do pag kang utas bala na amo na binahambal nila do ginabag o ka utas gid sa imong mga family amo na bala. So the first time nga nahamulag ikaw sa imo nga mga ginikanan, sa imo nga mga siblings, do hindi ka gidya kasaho. That's pretty normal, no? So bale, 1 month pa lang ya, may ara na nga hindi ka agwanta. So may isa sa inyo nga di na siya kagwanta. So anong iya nga ginhimo? So ang classmate ko mga babae, hindi na siya kagwanta. I think wala man siya naghambal sa amon nga hambal niya hindi na siya kagwanta, daw na mingaw na siya. Nga everyday amo lang na ginaubra namon tapos gasakay lang kami sa tricycle pakadto sa school. Though tapos pagkaabot sa hapon, ginalakat lang na namon halin sa Tibuan National School pakadto dito sa Kanday Tita, amon abla. So daw na kapoy na siguro siya ang ginobraya wala nagpuli siya, nagambal siya kay nanay ya, nga hindi na siya magpandikto, hindi na siya makagwanta. Amo na. Okay. So bali in exchange ng inyo nga pag-estar dira kay tita, may mga tasks nga ginahatag sa inyo and at the same time siya na ni ang gapaplete, siya gapa-allowance, siya gabayad sa mga balayran sa school. Siya yes tita. Siya gahatag sa plete, gatag sang plete sa every month. Do ginahatagan niya lang kami around 150 to 200 that time. So amo lang na kung aga paplete namon tapos ginapamahon namon, gabalon man kami. Tapos amo na paguli namon sa hapon. I see. Okay man, no? Okay man sa inyo ang setup as in makasarang man ang 150 to 200 do enough naman. Mark, mabatian mo ko? Yes po. Nadula ang signal. Hindi ko pati sa audio. Alright, sorry. Sige. So, I was asking kung ang 150 to 200 nga ginahatag sa inyo, enough naman to siya, mo to nga tiyempo, or kulang? Actually, kulang siya. In the sense nga, daw 5 lang ka pesos ang balon mo sa the whole day and then plate time mo. So, do gigabot lang na daw 12 pesos lang per day or something ganun. 12, 15 pesos, 15 pesos per day. So, amo na nga daw nabudlayan man kami. Kay tungod nga, amo na ang plate. So, una daw 8 pesos ang plate. So, amo na ang nabudlayan kami. Tapos, the rest na, ang pamahaw namon, amo lang na. So, naghatag pa ang parents mo sa imo sa allowance, pangdugang? If ever nga magpuli ko, ginatagan lang na nila ko. So, amo na ang dugang mo. Kung magpuli lang ko, if ever nga makita ko sila, mangayo ako, ginatagan lang nila ako. Okay. First year ikaw, may natabo sa school nga nangin rason nga naglayas. Ikaw, palihog istoryahi kami. Anong reason? Siling ko first year, ikaw sadto, tapos may natabo sa school. Sorry. Oo, nga nangin reason para nga maglayas ikaw. Sorry, tita, wala. Nadula audio. Nadula audio, tita. Sorry. So hindi mo na ako mabatian. Hindi mabatian. Okay, sige. Wait lang gid ha, kay i-adjust naton diri, partner. Chief, palihog lang ko, hindi na kuno ako mabatian. How about this? Batian mo na ko? Okay na. Okay, sige. Yes po. So palihog istoryahi kami, anong rason nga naglayas ikaw? Naglayas ako that time. So, ang reason ka to is yung nag-reason ka to is naglakat gin pa kung physical fitness kami sa escape na ko that time. So ang reason nagkatok sa school kay gin physical fitness kami sa PE mape teacher namon. So ang physical fitness gipalibot kami sa oval. So ang gabantay ang amon nga class president. So ginpalibot niya ako to 10 times
at the fifth time, hindi na ako hambal ko sa iya, hindi na ako maglalakad. Perte ka pa ng ang oval, perte ka Lapad. dako ang oval sang lapad, perte ka lapad ang oval sa Tiguan National High School. So ambal na to, ambal niya sang presidenta mo, failure ikaw amo na bala. Daw gina-down na nila ako, so amo na daw nag-trigger siguro ang health ko, ang mental health ko, ang issues sa mental health. Kaya doon nahadlok ako bala that time. So nga, basta hindi ako kapasar, basta ipalinon ako, basta karana ko yung tatay, basta iwakulo niya ako, amon abala. So, damo ang nag-trigger ng mga negative thoughts sa akon. Kag dito siguro that time nahadlok kita ko. Paano ka naglayas? Ang storya, nag-ano na lang ako, daw nag-cut class ko, tapos the next day, daw karaan ko sa teacher ko. So that time daw naglakat na lang ako nga bako mapa-city lang ako. Wala ang pulos ka buhi sa amo that time balang ginaisip ko siguro. Basi panon man ko ni tatay pag abot ko to bakulo na ako amo na bala. So amo na daw naglakat na lang gid ako sa city from Tigbawan to Mohon Terminal. Ginlakat mo lang? Lakat gid na saya Tita Reg. Ano oras ang paghalin mo sa Tigbawan? 10 a.m. that time. Nag-abot ako sa Mohon Terminal is 1 o'clock. Hindi gito malibatan, 1 o'clock. Grabe, no? And of course, siguro, gatial ang init. May balon ka nga kwarta? That time, I think mga 50 pesos lang siguro. That time. Okay. So nag-abot ka sa Mohon Terminal, anong imo ginhimo? Nagsakay ako sa jeep. Tapos, the first day, nagsakay ako sa jeep. Amba ko, malagaw ko sa city. Though, naglagaw ako sa city. And then, though, ginlaglibot-libot lang ako dira sa mall sa city. Sa duwa ka mall dira. Tapos, nagkadto naman ako sa SM City. Ganon. And then nagkadto ko to sa Tagbak, I think sa parkingan pa Haniway amba ko malago-lagaw ko bala diri sa mga ko kung diin man ako makakadto amon abala. Way ka man nakulbaan? Wala ako nakulbaan ang feeling ko hindi ako makulbaan. Do adventure para sa imo? Do adventure na sa ako ang feeling ko. Do adventure gid siya. So, paano ka nagakaon? Paano ka nakasurvive? How many days ang stay mo lagaw-lagaw diri sa syudad? 1 week, I think. 1 week. Abaw! The first day, nagkadto ko sa syudad, the first day. Tapos, on the second day, nagbalik ako sa Tigbawan, sa market. On the second day, nagpuli ako sa Tigbawan, nagtulog ako sa market sa gabi, and then, pagkatapos nagkadto ako sa market, and then, nagbalik ako sa school. And then, nagbalik ako sa city riman. Nakadto riman ako sa mall sa SM, tapos, nagkadlakat ako dito sa Christ the King, Lapet, and then, nagsakay ako sa kabatuan nga jeep, kabatuan to Haniway nga jeep, and then naglagaw ako ito, tapos ginlakat ko pabalik halin sa Haniway, pabalik rin ako sa kabatuan, and then naglakat naman ako pabalik sa city. And that time nakita ko pag-abot ko sa city, nakuha ko sang guard dira sa SM City sa Mandurriao, gintabog na mga 9 o'clock na to sang gabi. Gintabog ako sang guard, close na kami sir. Pero ang ginakaon ko lang ang serbi ko nga resistance sa lawas ko is water. Then kung kaysa may makita, may mabaka lang ko, for example, mangayo lang ko, mangayo ako dira sa gilid. Inatagaan nila ako tinapay, amo lang na. And then nagpakadto ko sa SM, sir, wait, iba galit ang story. Nakatok sa SM,
naglakat kami, nagkadto ako sa lapas, nakita ako sang isa ka pulis dira sa lapas nga isa ka pulis. So ang bal nila di nang imo nga di nang imo sino ang imaw mo. Ginambal ko sa pulis, natalang ako that time. Ikapila nga adlaw So, mo na diri sa syudad, sang ginhambalan ka sang pulis, sino inmaw mo? Ika-third day. So Ika sa third diin day. ka gatulog? Dira lang sa gilid. Kung di lang ko makatulogan, amo lang na. Ano nga gilid? Sa mga bangko-bangko? Sa higadalan? Sa higad sang dalan, sa waiting shed that time siguro. Wala, di lang ko gid ka kuan gid sa akon nga memory. Pero that time siguro dira sa kilid lang sa dalan, tapos gakaon, gainom lang ko sa tubig. Amo lang na ginaubra ko. So ang imo nga pagkaon ka pangayo-ngayo ikaw? Oo, amo lang na. Oo, amo lang na. Kapangayo ako, amo na. Tapos tubig lang gid na. Aha. Ang akon nga ginakatagan sa resistance, every time nga magkuan ko di tubig lang ginainom ko, amo lang na. So waay ka gapanumdum nga base ang imo parents nag-worry na para sa imo? Actually, yung sinanay ko that time, yung pamangkot, kaya ginambalan ko, nagsulat ako dire sa kahapon lamang stories. So, ginambalan ko ang akon nga nanay, ambal niya, grabe ang akon gani nga pagpangita kanimo, ambal niya sa akon. Point of view ni nanay ko ha, ambal niya, daw tangala ako nga nagakadto sa Banwa, tapos gadara na siya sang sang saging kung idaron sa Banwa, kaga mangita-ngita lang kuno gipamangkot, damo siya ginapamangkot sa tinda nga amo na kung kita niya kuno ako amo na. Okay. So bali-balikan ta ha atong time nga tigin si Tana ikaw sang pulis the third day nga ari ikaw diri sa syudad. I was thinking nga because permi ka sa mall, so ang imo nga ang paggagamit sang comfort room okay gid no, do wala man sang problema. Hindi ka lang kapaligo. Yes. So wala lang paligo. CR, okay, pero wala paligo. Okay. So sang ginsita ka na sang police, way ka nag-ako nga naglayas ka, but you said nagtalang ka. So anong ilang nga ginhimo? Ginambalan nila ako, for example, amo ni naghambal lang, ginkuha nila ako dire sa sagwa sang SM, ngambal nila sa akon, natalang ko lang ako. So gindalan nila ako dito sa ginhambal ko, natalang ako, ginbayaan ako sa magulang ko. Kaya that time college na yung mga magulang ko mo. Ambal ko ginambalan ako sang ginambalan ko ang pulis nga natalang ginbayaan ako sa magulang ko. So ginambal ko nga sa lapas nagadayon ang magulang ko, which is hindi ko kabalo kung diin. Wala ko kabalo kung diin sila yadayon niya. Ang ginambal ko lang sa lapas sila lang niya gadayon. So pagka abot sa ito ginpangita namon to diin kami nagkadto nga boarding house, dog gintudlo ko lang ginongita lang ko sang way nga makalusot bala. So ang natabo is amo na natabo nakapangita lang ko sang way nga makalusot, and then amo na kuan ako sa hambal sang pulis, wala na ni tsansa. So ambal na dalon lang namon sa presinto kag dikto ka lang patulugon, gipakaon man nila ako so that time. Aha. So gindala ka na dito sa presinto. Okay. Wala ka man na kulbaan. Gusto ko mahibaluan, no? Ano ang nagasulod sa isip sa isa ka bata nga naglayas, nga nagaliho-liho, nga halos tubig lang gid ang imo nga sustenance. Kaya pila lang kwarta mo, tapos pila ka nakaadlaw diri sa syudad. So nung gasulod sa isip mo, way ka man ginakulbaan nga basi kun may mga drug addicts nga itripingan ikaw, or basi may mga bata man nga awayon ikaw, ano? Siguro that time ako ang ginaisip ko man ang safety ko, wala man ako kakadto sa mga crowded sa mga crowded nga lugar, or dito lang gid ako sa mga sa safe nga lugar nga wherein maambal ko nga safe ako siguro. Though aware ang
ginaisip las ginaisip ko that time is aware ako sa mga palibot ko nga mamba ko nga safe ako. So okay. that time amo lang na ang ginano ko. So wala pa kasulod sa isip mo nga magbalik ka na sa inyo nga balay? Wala. Ang gina-foresee ko gid sa no is hindi na ako hindi ako magbalik sa balay. Amo na gina-foresee ko gina sa Tuod. Paano ka nakabalik? Independently ako nga gambal nga kaya ko ni amo ni muon kaya ko ni siguro amo ni amo na bala. May ka man nga mga bayo? Yes, tita. May mga bit ka man nga bayo? Actually, bayo is wala. Ginbiling ko gani ang bag ko that time sa Tigbawan National High School. So bali Wala ano ka gidya? Do decided ka gidya nga kayanon mo nga yes. ma-stay ka daya sa syudad bisan nga wala kaya kwarta. Feeling mo ya nga makasurvive ka gid, do amo na? Yes. Daw amo na giniisip ko daw feeling ko daw kaya ko gid siya amo na. Pila ganing imo edad sa ginhimo mo ni? Actually 12, 13, 14 ganun. 6 grade 6 is typical 6 plus 6 12, 13 gidara. So 12, 13. Way back ano yun tita? Way back 2005. 2005 ini siya nga natabo. Okay. 2005. So, ang mga pulis nga to, actually, luyag nila nga buligan ka man nga makapauli. Pero, ang ginimo nila is that, ginpasakay ka lang sa jeep. Is that correct? Storyahin kami. Yes. Ano yung ginhimo? Ang ginhimo? For example, ginpakaon nila ako that time sang aga, ang sang gabi. And then, pagkaaga, ginpakaon nila ako. So, mga 9 o'clock sang aga or 10 o'clock sang aga, gindala nila ako dito sa diversion road. Sa stoplight dira sa Ilo, kay dira may nagagi, dira nga ano. So, hambal niya, isakay ka lang dira gipasakay lang nila ako sa Tigbawan. Pero wala ako hanggang wala ako nagsakay. Or hanggang muhon lang bala ako, amo lang na ang ginkuan ko. Nagbalik naman ako sa city. So, may kayo diretso pulis sa inyo, hanggang pasakay ka na. Wala. Okay. Wala. So, nagbalik ka sa city. Ano naman ang imo ginhimo? That time diwaliwa, amo lang na daw wala nang bala ko sa isip na bala nga ginimo ko to. So amo na masadya gid kay wala gid ako ya ti animo kung ano nga amo gito do ang ginaisip gina-foresee ko lang sa self ko nga kaya ko nga hindi maguli kay kung maguli ko karaan ko yung tatay bakulo niya gid ako amo na balang ginaisip ko nga negative thoughts ang ginaisip ko amo na nga hindi ako magpuli that time. So, back to liho-liho, back to lagaw-lagaw naman, nga wala kulba, kundiin lang matulugan, kung paano makakaon, and then, may tanod, nga nakakita sa imo, anong natabo? And then that time, nagbalik naman ako for the third day, ginkuan nila ko sa third day, and then for the fourth day, the next morning, from 12 p.m., I think, silid ako sa mall dira sa Mandurriao sa SM and then naglibot gid ako na ginlibot ko gid na SM bilog SM ya and nagkontabo that time is pag after na 9 o'clock daw nagkadto lang ko sa mga arcade gaming na bala sa dira sa SM. So nalingaw ka to ya? Oo, nagpalingaw-lingaw lang ko to yan tapos nagpalamig-lamig amo lang na. So that kinadawan niya sa story, no? Totoong adventure, gidya gali ang paglayas. 1 in a million nga story ko, wala. Once in a lifetime mga story, 1 in a million mga story. Amo, nagkadto ko. So, that time sa SM, naglagaw-lagaw lang ko. Nagwa, after 9 o'clock, gimpagwa na kami sa guard, kay doon pangamba ng guard nga, masirado na kami, sir, amo na.
So that time daw nagsaka ako dira sa may flyover ba dati? Oh, flyover dati dira. So tapos nagsulod ako dira sa Bulilaw sa Mandurriao. And then may isa ka tanod. Kabuot kang tanod ka to that time. Tapos tama siya ka para sugid. So ambot kung buhi pa to siya. Tama to siya ka para sugid. And then ginambalan niya ako, gipukaw ako mga 11 o'clock in the evening. Tambal niya, sino ikaw? Taga diin ikaw? Amo na bala. So that time ginambal ko man ang information ko nga ako busy Mark, amo na. And then ambal niya kadto kadiri sa ano natabo sa imo, amo na kadtambal niya kadto kadiri sa tanod daw sa post office ang tanod dikto ka lang kaon, amo na ginpayapunan niya ako dikto tapos ginpakaon. And then ambal niya sa akon, nagtawag ako sa the next morning, that night na ba niya matawag kita buwas sa mga radio station kung para nga mapabalik kon ikaw nga ginambal ko ba'y natalang lang ako. Pero amo naman ang reason mo ginhatag nga nagtalang ikaw ay kinagsugid nga naglayas ikaw. Okay, sige. Makadto kita sa punto kung paano nga nawaragwag ikaw sa bombo kag kung paano ikaw nga ginbuligan sang bombo. Oras naton mga kabombo, it's 2:46 in the afternoon. Mark, balikan ko ikaw, stay put. Alright, balikan kay LP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahimbalaw. No bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Balik kita diri sa Bombo Radio sa kahapon lamang program alas 2:48. Balikan taman si Mark sang Tigbawan. So Mark, istoryahi kami, paano ikaw ginbuligan sang bombo nga makabalik sa inyo? Ginbulig sa akin ng bombo is ang that morning mga 9 o'clock in the morning. Naghambal ang tanod nga naghambal ang tanod sa akon nga nagtawag na ako sang radyo sa duha ka radyo, and then nag-abot ang bombo radyo. Una nag-abot ito si Bombo Bert Celeste kay si Bombo Bernard Perniola. And then pag-abot dito ni Bombo Bernard, ambal ni Bombo Bernard sa akon, ambal na hindi ko magpati nga nagtalang ka lang, ambal na sa akon. Alam kay Bombo Bernard. Oo, ambal ni Bombo Bernard, hindi ako magpati nga nagtalang ka. Tanawa bala itsura mo, amo na bala. Ambal sang tano, ambal ni Bombo Bert kag ni Bombo Bernard, idulong lang namon, ginambal siya sa tanod. Idulong lang namon siya sa Tigbawan or sa Mohon Terminal para nga makapuli. So that time
hambal nagambal na sa ang radyo nga gipasakay nila ko sa L3 van and then hambal ni agin tawgan nila si ang that time anchor sa bombohan na big time eh. So ginwaragwag ka na Bombo. bale. Ginwaragwag ka Oo, na nga ara ka sa bombo. Kag nagpanawagan ikaw no ang family mo nga ti ara ikaw upod kanila kag luyag na nila nga idulong ikaw. Nabatian ang Oo. panawagan sang imo nga ginikanan. Anong natabo? Ang natabo is gintaw nabatian ni sang nanay ko dira sa Tigbawan pamangkot-mangkot sa kundi nako amo nabalaan na nagtalang ako. Gin pamangkot nila nga nagambal ang nanay kong nayat ko sa dayon sa pulis. Ama ko amo na ng bata ko ginaga ako sa bombo. Gina-interview sa bombo amo na. So gintawgan sa pulis ang bombo tapos sambal sa pulis ginpanaog na nila ako sa that time ginpasakay na ko na nila sa Tigbawan. So that time ambal sang pulis ambal na gitawgan ng bombo tapos ambal sang pulis idaron diretso diri sa police station kay nadula ina ang bata. So ambal amo na ambal sang pulis. So ginbalikan pa nila ni Bombo Bert kag ni Bombo Bernard ang gisakyan ko nga jeep para lang para lang nga i-drop nila ako sa Tigbawan. So wala ka gid nila bayaan. Oo, wala gid nila barang no choice na ko that time nga gid papuli na lang gid ako kay no choice na gid ako kay wala na gid hindi na gid ko kay may gabantay sa akon nga piyak nga duha ka halin mas sa super nga nagapamaligya dito nagapamulante ginabantayan nila ko ginatulok gid niya ko sang masakit na bala ngay para hindi ako panaog. So isituit gid nila nga madulong ka gidto sa balay nyo sa imo nga ginikanan. So anong natabo? So nakita ay na kamo sang imo nga nanay kag sang imo nga family. Wala ka ba si nanay nga ginambal na gidogin threat lang ni nanay nga for example ambal na hindi ka sunod liwat mag obra sang malain kay sunod pa priso ikaw dira ikaw gipakita nila sa akon ang prisuan. Well ingat dito na sa lapas nakita na amo na bala. So that time basa akon hindi ka na magliwat. So that time amo na ambal niya. Hindi ka na magliwat. Mahalin lang kita dito sa mahalin lang kita kay tita, naglisensya lang kami dito sang formal and then nag-study ako the direction na. Amo na ang Sige, long story short because we're running out of time. So nakabalik ikaw sang imo nga pag-eskwela pero nakaagi nga nagbalik man ikaw sa paglayas. Correct? Oo, nagbalik naman ako ulit. That time ang teacher ko sa science naman ang nakontra ko. So that time though gininsulto ko lang that time ang teacher ko and then that time ang teacher ko naginsulto ko and then nagdalagan ako pa kadto sa oval nag-exit dira sakay sa Namocon then nagsakay naman ako sa jeep pakadto naman sa city. So pila ka naman kaadlaw nga nagstay sa city? 3 days. Naglibot naman ako dito 3 days. So wala ka gidjabali na dudla sang imo nga inagyan sa una mga paglayas. Kay tito para sa imo do ka enjoyable gito yan no kag do ka thrilling do amo nang effect ya sa imo. Or something daw feeling ko daw wala na bila sang life ko daw gusto ko na lang maging independent that time siguro. Aba, saan mo na nga edad? But anyway, because sang imo liwat nga paglayas, ilipoton to na lang gid ni ha? So sa imo liwat nga paglayas, do nangin rason gidto para nga pauntaton ka na lang anay. So naguntat kay eskwela, pila ka tuig? So 2 school years, ginpahintat ako, ginhulat ko ang akon libayon para upod na lang kami mag-eskwela sa So ano natabo? Sa barangay high school. Ano natabo sa 2 years nga ina? Anong imo ginobra?
dada lang ko sa balay kapamangot sa baka kung ano lang da isugo sa ako ni nanay amo lang na. Okay. So what did you learn sa experience nga ato? But anyway, what happened was nakabalik ka man niya eskwela, hindi bala? Yes, after 2 years nagbalik ako eskwela, and then that time a classmate ko na yung utod ko. Nag-updanay na ka mo kay 2 years kaya nga nag-stop, no? And Oo, then ang classmate bata na nga sa utod ato nga twice nga naglayas, ano ang nalabutan? Subong isa na ako kasi pere, at least nagasakay na ako sa international nga barko. So ang sakon lang is dako nga lesson to sakon mo ang natabo sakon, but ay naging professional in a way nga gintapos ko gid ang eskwela ko bisan amo to natabo sa akon. So ano ang biggest lesson nga imo nga na-learn sa ginhimo mo nga ato? Twice nga paglayas. At least may mental health issue gid man ako that time. I think siguro ang ko may mental health issue. Dako gid to ang ang siguro ang nag-lesson sa ako nag-stop ako. Kaga ginisip ko gid kung ginisip ko gid nga kung amo ni matabo may mga pros and cons ako nga ginaisip nga amo na bala. So at least na tigayon nga natapos ko man, at least may dako nga lesson nga in that way tanan nga ginaisip naton isipon ginaton nga husto bala o kung hindi ang ginaubuhat ta. Okay, for a young person siguro that was the stage nga daw na-confuse ikaw, no? Kay may mga nagabuli sa imo sa school, may naga-threat sa imo, and then gusto mo lang yan, no? To have peace of mind, and gusto mo na lang nga i-relax ang imo nga self. So, ang naisipan mo is ang maglayas. So, wala ka na yan nagpanumdum nga, Pasi pwede ko man nga ma-share sa akong nga mother. Galing kay sa situation bala nga nahamulag ka man sa imo nga parents, ara kan ginlagin butang sa isa ka tawo nga daw siguro wala mo man na-share sa ila, no? Ang imo mga agam-agam, ang imo mga fears, ang imo nga mga kabudlay. So in a way you just tried to solve your problem. And amo na siguro nga nagahambal ka nga may mga mental health issues ikaw kag amo tong imo nga naisipan, no? Because you had no one to share your problems with. Pero ang mas nakabuligid sa imo atong 2 years nga wala ka na lang anay nag-eskwela. So may mga self-realizations ikaw. And it doesn't mean, no, nga when you fail, bisan pila ka beses ka pa na nag-fail because of wrong choices sa aton nga kabuhi, ang importante that you rise up, di bala? And so now look at you. Nakatapos ka sang imo eskwela, nangin top 10 ikaw, nakasakay ikaw, nangin professional ikaw. Eh, di ba? And all those experiences naghatag lang sang kolor sa imong life, and at the same time mga biggest lessons sa imong kabuhi and made you who you are today. So kumusta? Ano ka naman liwat mo sakay sa barko? May tentative, may medical na ako subong, so tentative na ko nga for in God's time, base mga April, mabalik naman ako sa barko. Okay. So, amo na nga diri na ako sa Manila for trainings, final trainings, and then mabalik na gid ako sa barko this April. So would you recommend the same thing to do nga imo ginhimo sa mga iban man nga if ever kung may mga problema man sila nga do hindi nila ma-solve by their own, wala sila sa ma-sharean? Because nga gin-solve mong problem mo through that. Was it effective? You think nami siya nga i-recommend man sa iban? I think siguro okay man nga kung may issue kita sa mental health, di ba? At kung ako pa mangkuton mo, gin-share ko ng story, not the way nga sundon, not the way nga i-follow nila. Ha? So ang ako lang is to for them to learn na from my experience nga ginkaya ko. ang experience ko dati nga naglayas ako something ganun. And then
So in a way, you just wanted to test yourself, no? Kung hasta diin ang masarangan mo. Because you have been saying, you just want ka maging independent. No? Yes, diba? yes. Okay. Tikay na try mo to. Kumusta man ang nanging effect sa imo? Nasatisfy ang curiosity mo? As in, ano ang ginbilin sini sa imo para nga mangin stronger ikaw nga tao? Siguro mga lessons lang siguro nga mga advices sa akon nga mga lessons nga ginhamba sa akon nga kaya mura ka amo na bala bisan amo ka kariya kaya mo magyapon makagraduate. May trust issues, mga lessons, mga trust lessons kag mga moral nga lessons nga nagamba sa akon nga kaya natin ang amo nang abagay. Ngayon hindi lang kita magstay no sa problema nga ina kundi nga we have to move forward. Kag padayon kita sa pagpangabuhi still facing no ang ini nga mga problema sa aton nga kabuhi. So look at you. May mga things ikaw nga ginhimo sang una, but well, it doesn't mean no nga ti kay kumo mo tong imo ginhimo, naglayas ikaw, naka 2 years ikaw nga wala nakabalik sa imo nga pag-eskwela nga ti do wala naging ka-tsansa. No? So amo na siguro ang you want to prove to others nga bisan nagpalpak ka man, bisan hindi pa once lang kundi kapila ka beses kundi nga importante no. May tsansa pa. For as long as buligan mo man ang imo nga kaugalingon. Correct? Yes. At least may makuha ako nga lesson nga natapos at nakatapos na ako, isa rin ako kasiman nga ba ko may failure man ako sa una, hindi ubay sa imo ang failure kay nga makatapos ikaw sa una nga makatapos ikaw hindi ubay ang failure mo sa una nga makatapos ikaw subong. So amo na naman advice ko siguro sa tanan nga nagapalamati sang bombo ka ang failure mo sa una wala na sang effect sang future mo subong kung ano ka. Correct. Ako gani si pair na ako, so magsakay na naman ako ulit, may ubra naman ako, so settled na ako as may profession naman ako, settled naman ako na. And you cannot be defined no by those failures. Kaya ang mga failures actually, ang mga problemas, they are opportunities for growth. Salamat Gid sa imo nga pag-share diri sa amon and salamat sa imo nga time. Share more stories ha, may experiences mo naman sa imo nga pagiging seafarer. So please find time to share more stories diri sa kahapon lamang program. So ang imo nga prize pwede na ma-claim ha on Monday. I already gave you the instructions. Okay? Yes, Tita Regine. Thank you, Gid, Tita Regine. And pasalamat man ko gid kay basi mga kaparyentian ko manda nga gapamati gid subong yung hapon gid sa inyo nga tanan. All right. So there you have it mga kabombo, ang ato nga winner. Nga naglayas-layas ang una, but he ended up being a seafarer. 3:03 ang ato nga oras. That was Mark sang Tigbawan. Maraming salamat sa kay Mark sang Tigbawan. And now, ginapasalamatan ko man ang tanan nato nga mga letter senders sa sininga simana. I am about to announce ang ato nga winner. And our new winner will also receive 1,000 pesos nga cash. And mag-istorya man kita sa iya next Saturday kag makuha kita sa mga inspirasyon man kag manami nga mga giya about life sa aton nga pag everyday nga pag pangabuhi kag sa mga istorya nga inyo ginapadala diri ginapabati sa amon. Of course, kadamo kami sa mga ma-learn. So keep on sending your stories diri sa KLP. Liyog na lang, you can email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ng mga stories sa gihapon and ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Our winner for this week, wala sang liwan. Mag-istorya kita sa iya next Saturday, March 14. Ikaw ang ato yung winner para maiba naman, no? Dog Lover, the one who shared
dog stories. Dog lover, ikaw ang ating winner. See you on Saturday. And with that, mga kabombo, madaming salamat sa inyo. Of course, up next, ang mga dramas diri sa Bombo Radyo Iloilo, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. I'll be seeing you again on Monday, so enjoy your weekend. Sa gihapon, ininyo alagad, si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.